Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Nobyembre 26, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 29 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Iloilo City Architect Office nagpangayo sa extension kag pasensya sa mga pumuluyo bangon madugayan pa ang pagkahuman sa mga merkado sang syudad. Sa pihak bahin na Banwa, Iloilo Provincial Government magasunod sa panawagan ni President Bongbong Marcos nga hindi mangin garboso ang Christmas party. Iloilo magahatag sang hindi magnubo 8 million pesos sa LGU nga tuman apektuhan sang bagyo. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, dumduman nyo to ang nag-post sa bomb scare sa Iloilo Science and Technology University. Ginimbestigaran ni siya, ginpatawag sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Tining netizen, mga biyan, ang wala na nakabalik pa sa Raco 6 para sa dugang nga pagpanghusisa. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, 4 ka mga kaso posible pasaka sa 17 ka mga nagtipon kag illegal nga nag-angkon sa Pasay City Hall. Pila ka mga nagkaladakpan sa Pasay City nagpanindugan nga naglantaw lang sila kag wala nagpangamot sa pagbugsok sang tarpaulin. Samtang sa aton sining mga kabombo, mga nagapauna kag talupang doon man nga balita nasyonal, mga mainit sini karon iyang topiko kag issues nga ginaistoryahan sa aton sining mga kauturan. Pasiplatan naton inidriman sa aton sining pagpangalagad subong iyang adlaw sa aton sini karon nga mga kabombo, ang mga mainit nga balita diri karon sa bahin sang pangkabugusan nga pungsod na Pilipinas. Ining natabo sini nga hearing kagapon sini kadlaw. Sa aton sini nga mga kabombo, magluwas sina sa sining ginistoryahan man nga asasinasyon, no, assassination plot ni Vice President Sara Duterte sa kay President Bongbong Marcos. No, kag subong man sa asawa sini kag sa kay Speaker Martin Romualdez. Di bangod sini gindubli diri karon ang iya sini nga seguridad. No, kag ginapausisa naman niya sa bahin sa House Speaker, ginapausisa niya ining mystery assassin. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag ang presidente naton si President Bongbong Marcos, siling niya mapalag na kuya, hindi mapalag nga mapalagyo kunti himo man sa nagakaigo nga mga lihok ang presidente sa sining ginbuyan nga kill threat ni VP Sara. Hambal sang presidente sinya nagakabalaka gid ako, no, sa mga pahayag ni Vice President Duterte nga daw kadali lang kuno iya sa iyang pagpaplano sa pagpapatay sa isa iya ka presidente. Si President Bongbong Marcos gani libog man siniyang ulo. Siling niya amo bala lang sina iya kadali ang magplano nga magpapatay sa isa iya ka presidente. Paano ayhan ang ordinaryo sini iyang mga pumuluyo kuno. Dugang pa sa presidente, sinya hindi na ni-insakto ang mga statement nga ginpagwa sang vice presidente bilang yara sa isa ka demokratiko sini iyang pungsod.
nga nagakadapat magpangibabaw gin ang rule of law. Pero sa kampo naman ni Vice Presidente Sara Duterte sa aton sini nga mga kabumbo, no, ang iaysin niya nga statement kung ini siya ang mapatay sa amo sadto iya nga mga tsimpo nga yara sa nagapabilin sa sulod sa opisina sa House of Representatives. Kung mapatay gin man siya, may hambalan na siya kuno nga tawo no? Nga kung mapatay gin man ako, patyon mo man si Bongbong Marcos, si Lisa Marcos, kag si Martin Romualdez. Pero ini karon na banwa ang paghatagan sa nagakigo nga pagtamod sa aton sinima law enforcement agencies. Katulad ng lamang sa bahin karon iya sa National Bureau of Investigation, pinaagiman karon sa Department of Justice. Now, sa aton sining mga kabumbo, kay ang ginhimo karon ni Vice President Sara Duterte, makasubong nga iya nga sounding pa sa statement ni Justice Undersecretary Jessie Andres, kalakip sa kaso nga posible pasaka batok sa Vice Presidente ang kaso nga kriminal administratibo kag ginatun-an pagid sa DOJ ang kaso nga sedition. Sunod pa sa kay Undersecretary Andres niya makaalarma ang statement na sa Vice Presidente, rason nga naghula gilayon ang gobyerno para maprotehiran ang presidente. Ginmanduan man sa DOJ ang tanan sini mga law enforcement agencies or mga law enforcement agents para nga mag-imbestigar sa sining personalidad or individual nga ginmanduan sang Vice Presidente nga pagapatyon ang Presidente, ang First Lady kag ang House Speaker. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, isa inikron na banwa sa mga mas labing nagapainit sa isyu sa tunga sa sadtuanay magkaupod sa politika kag nagasinggitan bagong Pilipinas, bagong muka, unity team. Sa aton sining mga kabumbo sadtuanay, nag-upod ang Agila sang Davao kag Tigre sang Luzon. Porte, nag-updanay ginang Agila kag ang Tigre. Pero subong ang Agila gusto nga dagiton ang Tigre. Ang Tigre bangod man iyang nagpagwa sa mga tinaga ang Agila. Tido kasubong nga maglapit-lapit lang Tigre, way na daang Agila, way na damo sa question pa. Iya sining Gus Abon gilayon. Ti puwerte sa aton sining mga kabumbo. Ti kun ikaw ang pamangkuton, ano ay han sini Manwaman? Ano ay han ang nagtuga sang pagkagisi sang relasyon? Nanday Vice President Sara Duterte kag President Bongbong Marcos. Pero isa lang ang masigurado ko sa inyo, nga isa sa mga kabangdanan amo ang ila sining mga interes sa politika. Why na sang liwan pa sa Draya Banwa? Interes sa politika kay sulo pa gani sa isa ka Ilonggo philosopher hambalya siling niya ang imo sining nga kaupod sa mong politika hindi man pagtamik dayaw kay basi pila kadlaw magkontranay kamo hindi mo ang pagpatamaan ka buyayaw kay basi pila kadlaw magupdanay man kamo. Kay sa politika, wala iya sang permanente sini nga magabyan, wala sang permanente sini nga mag-updanay, ang permanente lamang interes sang tagsag ka mga politiko. Kung imo sini nga busisiyon, sipad-sipadon, bisan gamitan mo pa ka microscope, hindi mo na iya makita, nga ila sini nga inuso, ang interes sang pumuloyo. Din nga, Jess, oras sa Bombo Radio, Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos. Di ba? Hamot ka, pareho tayo. Di ba? Sa aton sining nga mga kabumbo, istorya, kores-kores lang na iya nga, sila nga ginahimo ko ni para sa bayan, ginagawa ko to para sa bayan, ginagawa ko ito para sa mga minamahal kong Pilipino, lolo mo,
Damo na kami sila nabatian, pero may tupa. Ting iba nagtupa, ti salamat, ang iba duay gid. Palariyo lang sanda. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon magpadayon pa ini, sa aton sini magkuturan, magpadala-dala ang mga Pilipino sa kwarta, nga ginahungit sumong sa ila, pinaagi sa mga ayuda diri, ayuda didto. Kag daw kabigon pa nila iya, nga ila sini nga utang nga kabraslan, bauti diragi ka mo nagsala. Kaya ang kwarta sina nga ginapanagtag nila, hindi man la ila sina kwarta. Kwartay na sa nga gobyerno, nga ginagamit sini nila, paagi sa ila sini nga pabor, ginhimo nila nga tro taw-taw. Ang taw-taw, amo ni blakon na familiar kas nagano, sa nagapalamunet. Ti taw-tawin anay nali magtukob. Pauni diranay nali magtukob. Ti kunti ano mo siya? Bunit mo siya. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti sano payhan iya magkamarasmas ang pumuluyong Pilipinhon sa pagpili sa maayo kang nagakangay sini iya nga mga lideres naton. Kung balik-balikan ta ang mga supporter, no? Ninday Sara ba ti grabe man ang dayaw sini sadto sang nag-updanay ang Marcos kag Duterte. Ang mga supporter ni Marcos ba langga-langga man nila sinday Sara sang nag-inimaway sanda. Paiti tulad. Ano do ya sitwasyon anday? Tikon gabirada sinday Sara ang iya sinima supporters, ginabirada man si President Marcos Kung ginabirada, kung binadahon sang presidente or sa iya siniabing mga alipures dira, ang vice presidente mao grabe man nga ngereb ka mga supporters ni President Bongbong Marcos kag sa mga Marcos kag sumong na ni Speaker Romualdez. Pero ngurob dagit kag kun anong pamandiya pabay sila dira. Diri kita ya matuto kay panigurado nga may kwarta diri nga babaton ikaw, may cash prize ikaw nga babaton kung ikaw nagapasakop sa 1 to Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM 6.5 million pesos in total prizes nationwide ang mangin regalo sang Bombo Radio kag Star FM sa subong iyang papromo. Kada adlaw dalag ko nga mga papremyo nagahulat sa imo, may cash na, may gift pack pa, may radyo pagid katulad ng ginamang sa aton sini nga winner sa sining nga mga tinion. 1, 2, Panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Eksakto ang imo sining nga nabatian, hindi fixed dial, pwede sa kuryente, pwede man ma-charge, pwede man mabutangan battery, may LED light flashlight, kag wala na kalansang sa isa lamang kaistasyonan ang premyo nga Radio Limited Edition sa aton sining nga special draw plus 500 pesos ka cash sa aton sining nga winner taga MacArthur La Paz. Ang iya sining nga proof of purchase Jim's Coffee Mix, 56 anyos. Congratulations Erlita Giliergan sa MacArthur La Paz. Ginlawag ikaw ni Mombo Cham 57 minutos sa kaligad sa tak ng alas 11. May anong ikaw ka oras sa pag-claim sa imong sining nga premyo. Siluwat, congratulations Erlita Giliergan. Ang proof of purchase Jim's Coffee Mix, 500 pesos sa cash kag limited edition nga radio ang nagahulat sa imo sa istasyon sang Bombo Radio. Ang aton sining nga daily draw gintambungan sa aton FD representative si Ma'am Gemma Tabiano. Importante gid ang presensya sang FD representative sa tag sa kamagpanigay kita sang daily draw para nga mapasiguradong wala sang daya, wala sang hukus-pokus kag lehitimo nga mga tagpalasakop ang mga nagadaog. Kag ang premyo iya nagahulat sa imo, hindi kinaya maghulat sa premyo sa aton sini nga mga tagpalamati, hindi katulad sa iban sini iya nga trutawgan ka lang nga nagdaog ka, pero ang premyo mo dason simana lang maabot kay ginahikot patunamon why niya sa Modest Bumbo. Before pa man niya magpatigayon sa promo, kumplito na niya ang prices ya. That is why ang premyo iya nagahulat sa imo, hindi ikaw iya magahulat sa premyo Why ka pa iya malawagan? Why ka pa gani ka sulat dira sa imo sini nga pangalan sa
sa tawag si ganay sa sobre. Oh, why ka magani ka bakal pro purchase sa bombo brenan. Ang premyo yan nagaulat na resibo. Gani sa liwat Erlita Giliergan sa MacArthur Lapas, lapit man na nga, dalikat na. Claim na ring imo sini nga premyo. Detalye sa mga nagapaw na dalakuan ng mga balita kag impormasyon sa mumuharay sa udto, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sa ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Nobyembre 26, taong 2024, 29 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, opisyal ng Kamara ay tinuturing na betrayal of trust ang mga naging pahayag at aksyon ni Vice President Sara Duterte. Ang Department of Justice naman ipinauubaya na sa Kongreso ang usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, ang National Bureau of Investigation mayroon na raw impormasyon ukol naman sa umano'y paglabas ng bansa ni Attorney Harry Roque. Ito namang si Alice Go o Go Waping, ilan pang mga akusado abay no-show sa huling pagdinig ng Senado hinggil yan sa Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. At ang former president ng former economic advisor ni dating Pangulong Duterte na si Michael Yang involved daw sa Chinese intelligence activities dito sa Pilipinas ayon yan sa ilang mambabatas. Samantala, ang grupo ng negosyante sa bansa abay naisang katiyakan sa lagay ng negosyo sa patuloy na bangayan ni Marcos at Vice President Sara Duterte. At sa ating balita sa iba, yung dagat, 16 nawawala sa paglubog ng isang tourist boat doon naman sa bahagi ng Red Sea. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hindi napigilan ng ilang opisyal ng Kamara de Representantes ang mga development ukol naman sa mga naging pronouncement ni Vice President Sara Duterte. Mismong si Deputy Speaker David J.J. Suarez ay naglabas ng kanyang saloobin kaugnay pa rin ng anyay premeditated crime na nasa utak umano ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Suarez, nakakagulat na nanggagaling ang mga kahalintulad ng mga pahayag at mga ginagawa ng Vice Presidente laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kay First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, at ito ay Vice Presidente pamandi ng bansa ang pinanggagalingan ng nasabing mga remarks. Narito ang bahagi ng pahayag ni Deputy Speaker David J.J. Suarez. Admitting that she has contacted an assassin to kill none other than President Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Luis Araneta Marcos, and our beloved Speaker, Ferdinand Martin G. Romualdez. Mr. Speaker, this is no trivial matter. This is not an offhand remark that can be swept under the rug. This is an admission by the second highest official in the land of a premeditated intent to harm the highest leaders of our government. This is a direct attack on the presidency, on this House, and on the very foundations of our democracy.
Itinuturing din niya na treachery o kaya naman ay betrayal of trust ang naturang mga pahayag kontra doon sa mga sumusuporta sa Vice Presidente at ginawa ngayon ng pangalawang Pangulo na ito ay hindi kasang-ayon doon sa kanyang mga naging pangako sa panahon na ito ay nangangampanya. Kaya mahalaga umano na seryosohin ito, taliwas nga sa sinasabi naman ng iba at tila dina-downplay pa ang naturang mga pahayag. Narito pa ang patuloy ng statement ni Deputy Speaker David J.J. Suarez. Let us call this what it is, treachery in the highest order. It is a betrayal not just of the President and this institution, but of every single Filipino who entrusted her with power. How can someone sworn to uphold the Constitution and protect the people conspire to commit such an act of unthinkable violence? How can the Vice President, who is expected to be a unifying figure, admit to plotting an act that could destabilize the entire nation? Let's not be deceived by any attempts to downplay or justify this admission. This is not about personal grievances or political rivalry. This is a threat to our national security, our democratic processes, and the rule of Bagi pa yan mga pahayag ni Congressman Suarez, kung titingnan umano ang sitwasyon, hindi na ito may tuturing na bangayan lamang sa politika dahil may intensyon na talagang pumatay. Ang mga bagay na ito ayon kay Suarez ay hindi umano dapat na pabayaan lamang at agad na iharap sa angkop na proseso ng batas. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ng opisyal ng Kamara sa kanyang talumpati. Mr. Speaker, the behavior cannot just be tolerated. This is not about politics. This is about the survival of our democracy and the safety of our people. We demand answers. We demand accountability. And we demand that the Vice President face the full force of the law for her action. Let this House stand united in defense of our democracy, our leaders, our people. We cannot and will not allow anyone, even the Vice President, threaten the very foundation of this republic. Bahagi yan ang mga nilalaman ng talumpati nitong si Congressman David J.J. Suarez sa kanyang privilege speech dyan sa Kamara de Representantes. Maging ang iba pang grupo kaya naman ay black dyan sa Kamara ay naglabas din ng kanilang show of support para naman kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asad sa itong Administrasyong Marcos pati na sa liderato ng Kongreso. Samantala sa kaugnay na balita, ipinauubayan na ng Department of Justice sa Kongreso ang usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Justice Undersecretary Jesse Andres, hindi na sila manghihimasok pa dahil hindi na nila ito jurisdiksyon. Ginawa ng opisyal ang naturang pahayag matapos nga ang naging pahayag ng bise na kung saan ay diretsahang sinabi nito na ipapapatay niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. maging si First Lady Lisa Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung siya ay ipapapatay. Mandato rin niya ng kanilang ahensya na huwag makialam sa anumang usapin nga sa impeachment proceeding. Paliwanag pa nito na trabaho na ng mga mababatas itong impeachment. Sa ngayon, sinabi ng ahensya na pagtutuunan lamang nila ng pansin ito namang investigasyon sa umunoy mga kriminal na aspeto na maaaring maihain laban sa pangalawang Pangulo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Undersecretary Jesse Andres. Impeachment is a constitutional option that is vested in the House of Representatives to initiate and eventually elevate it into the Senate. It is not within the ambit of our authority to determine whether this should be a ground for impeachment. But I will only say that there are serious violations of the law in these acts. So we will leave Congress to make that determination. Bahagi yan ng paliwanag ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres. Sa mga karagdagang balita, nilinaw ng Department of Justice na hindi pinipersonal ng iba't ibang government agency si Vice President Sara Duterte. Sa isang press conference ay sinabi ni Justice Undersecretary Jesse Andres na isinusulong at ipinapairal lamang ng kanilang panig ang batas dito sa ating bansa.
Ito ay may kinalaman na rin sa naging banta ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Paliwanag ni Yusek Andres, kinakailangan anya na may mas lalong palakasin ang mga institusyon ng ating pamahalaan. Bukod dito ay kailangan ding isulong ang konstitusyon sa ating bansa. Malaking pagkatao rin umano ang sangkot at wala naman dapat sinisinong batas kahit pa ang mataas na opisyal ng bansa ay dapat mapanagot kung makikitaan ito ng mga paglabag. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Undersecretary Jesse Andres. Let me just give another perspective that what is on trial here is actually even our justice system. People have always been saying that justice is not fair. It is only leaning in favor of those who have privilege or power. But now we will have the opportunity to show that no one is above the law and that accountability can be exacted from people will now really give respect to the law. If we are not able to apply the law to other people who have influence and power, what kind of government can we provide? So that is what is at stake here. I hope people understand that there is nothing personal about this, but things happen because we have to strengthen our institutions. And we will do what is necessary under the Constitution and in accordance with the Constitution. Nagyan ang mga pahayag ni Undersecretary Jesse Andres ng Department of Justice. Samantala, tinawag the Office of the Presidential Advisor and Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon itong si Vice President Sara Duterte na mentally incapacitated na o may problema sa pag-iisip. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag matapos nga na pumutok ang balita hinggil sa naging bantanga nitong si Vice President Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Secretary Gadon, mas mainam na kumonsulta na sa doktor ang Vice Presidente. Ngayon lang ding aniya may nangyaring pagbabanta ang isang Vice Presidente ng bansa sa buhay ng pinakamataas na pinuno ng Pilipinas. Naniniwala rin si Gadon na ang hakbang na ito ni Duterte ay pagpapakita lamang ng kawalang galang sa institusyon ng ating bansa. Sa ngayon, wala pang komento si Vice President Sara Duterte hinggil sa naging pahayag ni Secretary Gadon. Tuloy-tuloy sa ating mga balita. Nakatanggap ang National Bureau of Investigation ng ilan pang unconfirmed tips na wala na talaga sa bansa ang dating presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque. Ayon kasi sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte, noong una ay ayaw talagang umalis ni Secretary Roque dito sa bansa dahil na rin ayaw niyang maiwan ang kanyang anak hanggang umalis na raw ng tuluyan kamakailan lamang. Sa isang panayam ay sinabi ni National Bureau of Investigation Director Jaime Bautista o Jaime Santiago na mayroon na ngang natanggap na tips ang kanilang ahensya ngunit nananatili itong unconfirmed at patuloy pa ang kanilang verifikasyon at katuwang ang kanilang mga personnel sa mas malawak na network ng kanilang nasasaklaw. Hindi rin niya ito maaaring isa publiko sa kasalukuyan at kailangan pa itong imbisigahan nang malaman kung ito ay isang lehitimong impormasyon. Matatandaan mga kabombo na naglabas ng contempt order ang mababang kapulungan ng Kongreso laban kay Attorney Roque dahil naman sa makailang ulit na hindi ito dumalo doon sa mga pagdinig ng Quad Committee ng Kamara. Nauna nang inakusahan na nagsasagawa ng isang power tripping ang Kongreso laban naman sa mga aligasyon na kinakaharap nito. Sa ngayon ay wala namang na-monitor ang Bureau of Immigration tungkol doon sa naging travel record ng nasabing dating opisyal. Samantala, pinagtibay ng Kamara ang isang resolusyon na naghahayag ng buong suporta at pagkakaisa ng kapulungan para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Ito ay sa gitna ng mga naging pahayag nga ni Vice President Sara Duterte laban sa Pangulo, kay Speaker at kay First Lady Lisa Araneta Marcos. Sa sesyon kahapon, inadapa ng Kamara itong House Resolution number 2092. Isa-isa ring nagsalita ang mga lider ng mababang kapulungan ng Kongreso.
Ayon kay House Senior Deputy Speaker at Aurelio Gonzales Jr., mahalaga ang naturang resolusyon upang igiit ang dignidad at integridad ng Kamara. Bukod dito, nakukompromiso niya ang pambansang seguridad at tiwala ng publiko sa gobyerno dahil sa mga binitawan na pahayag ng Vice Presidente. Una nang salita si Speaker Romualdez na pumalag sa mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte at iginiit na dapat siyang managot. Samantala, habang nasa People's Center ay pinanood nitong si Vice President Sara Duterte ang naging talumpati sa plenaryo nitong si Speaker Romualdez. Pero sa mga oras na ito ay inaalam pa ng itong magiging reaksyon ng Vice Presidente. Mula dyan sa mga balita sa Kamara at Palasyo Malacanang, dako naman tayo sa bahagi ng Senado. Itong si Alice Go at ilan pang mga akusado no-show daw sa huling pagdinig ng Senado hinggil sa Philippine Offshore Gaming Operators. Habang si Michael Yang ay sinasabing sangkot daw sa intelligence activities sa Pilipinas. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo JC Galvez. No-show sa uling pagdinig ng Senado si dismissed Bamban Mayor Alice Go at ilan pang mga akusado nito hinggil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa Pogo sa bansa. Ito'y matapos hindi pa intulutan ng Pasig City Regional Trial Court Branch 167 ang hiling ng Committee on Women and Children na paduloyin si Go sa investigasyon dahil may nakatakda rin pagdinig ang korte sa mga kasong qualified human trafficking laban sa dating alkalde. Hindi rin pinayagan ng korte na dumalo ang iba pang akusado gaya ni na Jamelyn Santos Cruz, Thelma Laranan, Rita Sapno Iturralde, Rowena Evangelista at Rachel Joan Malondo Carrion. Samantala, may sakit naman daw si Cassandra Leong, ang isa sa mga umani incorporators ng Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Present naman sa pagdinig ang iba pang Pogo personalities gaya ni na Suwal Pangasinan Mayor Dong Kalugay at Tony Yang. Samantala, sa pagdinig, ibinunyag ni Senadora Risa Ontiveros na sangkot umano sa Chinese intelligence activity sa Pilipinas ang negosyante at dating economic advisor na si Michael Yang. Ipinakita ni Ontiveros ang isang picture ni Yang kasamang self-confessed Chinese spy na si Xie Zhejiang. Mga kaibigan, this photo was given to us by one of our key informants, and it further deepens what we already know. Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, the economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa. Friends, I want to show you how Chinese communist propaganda is conducted right under our noses. Specifically, in a spa beside Newport City, here in Pasay. Itong Yatay Spa was once associated with Xie Zhejiang. Iniimbestigahan din ng opisina ni Ontiveros si Xie Zhejiang. December 10, 2011, ang unang record ng kanyang pagpasok sa Pilipinas. 2014 kinasuhan si Xie dahil sa operasyon ng illegal na kasino. My team conducted a deep dive research on Xie Zhejiang. His first known record in the Philippines was on December 10, 2011. We have learned that Xie Zhejiang was initially the subject of a 2014 court order for running an illegal casino. According to the court judgment, quote, the People's Protectorate of the Economic and Technological Development Zone of Yantai City presented the charges as follows. Xie Zhejiang, at large, established private lottery platforms in the Philippines under the names New Asia, Wanda, D1, and Tang Club without government approval. Close quote. Sa makatuwid po, ang dahilan po ng 2014 niya na kaso ay ang mga activities sa Pilipinas. Una nang sinabi ni Ontiveros na bagamat anya, mayroon ng executive order ng pagbabawal ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa, may mga hindi pa rin malinaw sa EO na inilabas ng Malacanang. Ilalahad din anya ngayong araw ang mga reforma sa batas para wakasan ang POGO at iba pang scam na nambibiktima sa mga Pilipino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya ang Philippine National Police, iniimbestigahan kung may nilabag ang pulisya na nakasagutan itong si Vice President Sara Duterte sa paglipat ng ospital dito kay Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez. Yan at iba pa mga balita, susunod na. Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Karina. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inaprubahan ng House Committee on Good Government and Public Accountability na kilala bilang Blue Ribbon Committee ng Kamara na gawing 10 araw ang pagkakakulong ni Office of the Vice President Chief of Staff Undersecretary Zuleika Lopez. At yan ay matapos ngang makontempt kaugnay ng sulat nito sa Commission on Audit na huwag makipagtulungan sa komite ng Kamara na nag-iimbestiga sa umano'y irregularidad sa paggamit ng 612.5 million na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education sa ilalim ng pamumuno noon ni Vice President Sara Duterte. Si Lopez ay pinatawan ng 5 araw na pagkakakulong sa pagdinig noong Nobyembre 20 pero dahil nga sa bagong utos ng komite ay sa Nobyembre 30 pa siya palalayain ng Kamara. Iginit ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro na siyang nagsumite ng motion. Ang mga ginawa ni Lopez ay isang malinaw na pagtatangka na hadlangan ang imbestigasyon ng komite. Inaprubahan naman ni Manila 3rd District Congressman Joel Chua ang tumatayong chairman ng naturang lupon ng nasabing motion matapos itong panigundahan ng iba pang miyembro ng kapulungan at wala namang naghain ng anumang pagtutol. Binanggit ni Castro ang patuloy na pag-iwas nitong si Lopez na makipagtulungan at naobliga na dumalo sa pagdinig noong Nobyembre 20 sa bisa na rin ng subpoena at testificandum. Pero bago pa man ang kanyang pagdalo ay ipinatawag na siya ng ilang ulit pero binaliwala ito ni Lopez at ng iba pang mga opisyal mula naman sa Office of the Vice President at Department of Education ang mga imbitasyon na isinusumiti ng Kamara sa pamamagitan ng naturang lupon. Binanggit ni Castro ang pag-amin nitong si Lopez na siya ang nagsulat o gumawa ng liham para sa Commission on Audit upang hadlangan ang pagpapalabas ng mga kinakailangan dokumento na magpipigil doon sa paglalabas ng mga papeles para naman sa issue ng confidential funds. Inakusahan din ng mambabatas itong si Lopez ng pagpapakalat ng mga maling kwento tungkol sa kanyang pagkakakulong, partikular na ang aligasyon na siya ay inabuso habang nakakustodiya dyan sa House of Representatives. Pinabulaanan ni House Sergeant at Arms Napoleon Taas ang mga akusasyon ni Lopez at tinawag itong walang basihan. Si Lopez ay unang ikinulong sa Custodial Center ng Kamara ngunit inilipat sa Veterans Memorial Medical Center dyan sa Quezon City pa rin matapos magkaroon ng problema sa kalusugan. Ito'y nangyari kasunod na rin ang desisyon ng komite na ilipat siya sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City dahil na rin sa paglabag sa protocol ng Kamara de Representantes ni Vice President Sara Duterte at ipinag-utos ni House Secretary General Reginald Velasco ang pagpapanatili ni Lopez sa Veterans Memorial Medical Center bilang konsiderasyon na rin sa kanyang kalusugan. Bombo International News. Patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang 16 na individual kabilang na ang 12 foreign national matapos tumaob ang sasakyang o sinasakyan nilang tourist boat sa baybayin ng Red Sea sa Egypt. Batay sa initial na investigasyon ng mga otoridad, ang Sea Story ay may lulan na 44 na katao kung saan 31 dito ay mga turista habang ang lalabing bilang naman ay mga crew. Nagasagawa nga ng multi-day driving trip sa naturang karagatan.
Tinamaan kasi ng malaking alon ang naturang sasakyang pandagat na siyang dahilan para tumaob ito sa syudad ng Marsa-Alam sa Red Sea. At abot nga sa 28 sa 44 na individual ang naligtas at agad na rescue ng mga otoridad para dalhin sa ospital at para makatanggap ng mga kaukulang paunang lunas. Samantala, patuloy namang pinaghahanap pa itong 16 na kataong kabilangan na sakay ng tumaob na barko. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Lumalabas na tugma sa baril na nakita sa insidente doon sa tama ng bala sa katawan ng isang military colonel na natagpo naman na wala ng buhay sa kanyang quarter dyan sa Camp Aguinaldo. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief at spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, under investigation na ang nakitang baril at tinitingnan na rin ang lahat ng mga anggulo maging ang posibleng foul play sa pagkamatay ni Colonel Rolando Escalona Jr. Aniya, sa ngayon ay nagbigay na ng update ang pambansang pulisya kaugnay doon sa investigative assistance sa insidente at nagsasagawa na rin ng forensic examination and investigation ang forensic group ng kanilang hanay. Hinihintay na lamang ang resulta ng autopsy na inaasahan naman na mailalabas sa loob ng linggong kasalukuyan. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ni Police Brigadier General Jean Fajardo. We will have to find out po kung siya po mismo ay sinubject po sa ballistic or parapin at the very least po. But again, under investigation po nangyari po yung insidente is last November 22 po. And like we said, yung autopsy, we're still waiting for the result po ng autopsy, but the family requested some privacy with respect to the update po nitong kaso na ito. What's important po, kung ano man po yung naging progress and development po ng kaso po na ito, the family is immediately informed of the development as well as our AFP counterpart. Bagay ang mga pahayag ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Una nang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na tumambad sa kanilang wala ng buhay na katawan itong si Escalona Jr. na nagsilbi naman na Judge Advocate General at bahagi ng Jago dyan sa naturang tanggapan. Sa ngayon, ayon kay Fajardo ay humihingi raw muna ng privacy ang pamilya ng nasawing sundalo. Samantala, hiniling ng grupo ng mga negosyante sa bansa ang katiyakan sa gobyerno na dapat ay hindi maapektuhan ang sangay nila dito nga sa naging bangayan nila Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Management Association of the Philippines President Rene Almendras na mahalaga na magkaroon ng katiyakan ng gobyerno para hindi maapektuhan ang mga negosyanteng nais magpasok ng pera sa bansa. Magkakaroon din ng epekto ang pagkikipagkompetensya ng mga negosyante sa bansa at makakaapekto ito sa imahe ng Pilipinas. Dapat niya na ipakita sa ibang bansa na tuloy pa rin ang negosyo sa Pilipinas at hindi papaapekto sa nagaganap na tensyon sa dalawang mataas na lider ng bansa. Samantala, maaari namang kinundina ng Commission on Elections ang nangyaring pagpaslang sa isang election officer mula dyan sa Lanao del Norte. Ayon sa komisyon, ito ay malinaw na karahasan na konektado sa papalapit na eleksyon. Dagdag pa ng komisyon na ang naging pagpaslang ay hindi lamang laban sa public servant pero pag-atake rin sa demokrasya ng ating bansa. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang buong komisyon para naman sa mga naiwan nitong naturang opisyal at sa kanilang mga kasamahan na tunay na nagpapakita ng katapangan at integridad bilang bilang mga election officer. Tiniyak din ng poll body na patuloy ang kanilang investigasyon sa kasong ito at sisiguraduhin din na magkakaroon ng may pagkakalob na hustisya doon sa biktima. Samantala, natukoy na ng iyong election officer ay si Mark Orlando Valleser II at pinatay sa Salvador, Lanao del Norte na patuloy na sinisiyasat naman ng mga lokal na otoridad. Ang naturang lugar ay bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na kung saan marami na rin ang naitalang kaguluhan bago pa man ang kauna-unahan nilang parliamentary elections na isasagawa at inaasahan sa susunod na taon. Samantala, mamahagi ng karagdagang tulong ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD
sa mga residenteng lubhang naapektuhan neto mga nagdaang bagyo dito huyan sa ating bansa. Sa isang panayam ay pinaliwanag ng ahensya, partikular ni DSUD Undersecretary for Disaster Response, Administrative at Finance Services Randy Escolango na magasagawa silang muli ng kaukulang relief operation. Ipapamahagi ng ahensya ang mga ilang construction materials para sa mga residenteng nawalan ng mga tirahan o nangailangan ng materyales para magpaayos nitong kanilang maari-arian na nasira ng naturang bagyo. Ito ay sa pamamagitan niya ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program at ng Housing Materials and Essentials, kung saan sa ilalim nga ng naturang proyekto o programa ay makatatanggap ng 10,000 pisong tulong pinansyal ang mga tahanang o nasira, at habang 30,000 naman itong matatanggap ng mga kabahayang lubhang nasira ng mga kalamidad. Samantala, patuloy naman sa pag-aabot ng tulong ang iba't ibang mga ahensya dito sa ating bansa para unti-unting makaahon ng mga residenteng nawala ng kani-kanilang mga tirahan. Dinipensahan naman ng Chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang naging desisyon ng kanilang lupon na mailipat ng kulungan ang nakontempt na si Undersecretary Zuleika Lopez dahil na rin sa mga paglabag ni Vice President Sara Duterte sa kanilang protocol dyan sa Kamara de Representantes at umano'y pag-abuso sa pribilehyo na ibinibigay dito. Ginawa ni Congressman Joel Chua ng Maynila ang naturang paglilinaw sa simula ng ikapitong pagdinig ng kanilang komite hinggil sa di umano'y maling paggastos ng 612.5 million pesos na confidential funds na natanggap naman ng Office of the Vice President at yan ay umaabot sa 500 million pesos. At ng Department of Education na meron namang 112.5 million pesos noong taong 2022 hanggang 2023 at sa ilalim ng pangangasiwa ni Vice President Sara Duterte na kalihim noon ng kagawaran ng edukasyon. Ayon kay Chua, ang paglabag sa mga security protocols ng Kamara at ang pag-abuso sa pribilehyo ng pagbisita ay ibinigay sa Vice Presidente ang naging dahilan ng paglilipat dito kay Lopez, ang siyang Chief of Staff nitong si Vice President Duterte at patungo nga sa Women's Correctional na pasilidad ng isa ring pinagdadalhan sa mga nakakulong o kinukulong na mga individual dyan sa Kamara. Sinabi niya na sa kabila ng konsiderasyon na ipinagkakaloob sa Pangalawang Pangulo at kay Lopez ay inilagay nila sa panganib ang seguridad ng buong Kamara at ang mga tauhan dahil na rin sa kagyat na pangangailangan na iniulat naman agad sa Office of the Sergeant at Arms. Nagpulong ang komite itong si Chua na bumoto para naman mailipat itong si Undersecretary Lopez. Hinimok din ni Chua ang publiko na huwag magpaloko sa mga diversionary tactics at dramatikong kilos na ipinapairal ng Pangalawang Pangulo at ni Lopez. Git pa nito ay magpapatuloy ang investigasyon ng panel hanggat hindi nasasagot kung saan napunta ang 612.5 million pesos na pondo ng taong bayan. Samantala, isinugod din sa Veterans Memorial Medical Center ang Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta sa kasagsagan niya ng interpelasyon ni Congresswoman Jervy Luistro dahil na rin sa sumamaraw ang pakiramdam habang tinatanong kasi ni Luistro itong si Acosta kaugnay doon sa mga fictitious names na nakatala kagaya ng Mary Grace Piatos at iba pang personalidad ay sumama ang pakiramdam itong si Gina Acosta. Samantala, ang Philippine National Police iimbestigahan kung may nilabag ang pulis na nakasagutan nga nitong si Vice President Sara Duterte sa ginanap na paglipat ng ospital kay Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero. Iimbestigahan ng Philippine National Police kung may nilabag ang kapulisan na nakasagutan ni Vice President Sara Duterte noong paglipat kay Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez mula sa Veterans Memorial Medical Center papuntang St. Luke's Medical Center noong Sabado. Sa pulong balitaan sa Kamkrame, sinabi ni Philippine National Police, Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na titingnan nila kung may naging paglabag sa batas sa pagkakamali ang kapulisan na naglipat kay Lopez.
Una nang iniulat na nagkainitan sa pagitan ng bise at mga pulis nang subukang isara ng isang pulis ang pintuan ng ambulansya habang nakatayo pa si Duterte sa harap nito. Galit na kinumpronta ni Duterte ang pulis at ipinaliwanag na hindi convict o suspect si Zuleika kaya huwag tratuhin na parang kriminal. Isa rin sa ikinagalit ng bise ay ang pagsisinungaling at panlilinlang daw ng mga pulis sa kanila na kahit sinabi nilang dalhin sa St. Luke si Lopez dahil naroroon ang medical records nito ay idinala raw sila sa Veterans Memorial Medical Center. Ayon kay Fajardo, sa oras naman na malaman nilang may kamalian sa parte ng kapulisan ay agad naman nila itong aaksyonan. Well, titignan natin kung nagkaroon ba ng lapses on the part of our officer or during that time mataas ang tensyon. Yung ating mga officer who was there as an action on the part of the PNP because nag-seek po ng assistance sa atin yung Office of the Sergeant at Arms ng Kongreso. So yun po yung naging participation ng PNP doon nung isinakay po doon. So immediately we want to proceed doon po sa Veterans Hospital or even sa St. Luke. So yung ating police doon ay titingnan natin kung nagkaroon ba ng eagerness on the part of the police na hindi niya napansin na may mga tao pa doon sa likod po ng pinto. So these are things are being looked into. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inimok ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magpatupad na agad ng mahigpit na mga patakaran sa surge pricing bago pa man ang buhos ng mga pasahero sa panahon ng Kapaskuhan o itong tinatawag na holiday rush. Ayon kay Ronald Gustilo ng Digital Pinoys, dapat nang matigil ang tauna na lamang na problema ng sobrang taas ng pamasahe tuwing holiday rush sa pamamagitan ng mahigpit na regulasyon mula mismo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Dagdag pa niya, bawat taon ay nagrereklamo itong mga pasahero ng Transport Network Vehicle Service dahil naman sa pagdoble o kaya naman minsan triple ang taas ng pamasahe. Lalo na tuwing kinakailangan ng serbisyo, dapat umano na protektahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga pasahero mula sa sobrang taas ng pamasahe sa pinaka-busy o pinaka-abala na panahon ng ating taon. Sinabi pa ni Gustilo na ang tuloy-tuloy na surge pricing ng mga sasakyan na ito ay dapat na maimbestigahan at bigyan ng parusa kahit na may nadagdag na mga bagong unit. Ang nasabing TNVS firm ay kinakailangan umano ng sapat na pagsusuri kung paano naniningil ang mga ito. Ayon pa sa pag-aaral ng Philippine Center for Investigative Journalism, laging may kasamang surge fees ang mga pamasahe sa mga kahalintulad na klase ng sasakyan kahit na mataas ang bayad at madalas pa ay mabagal ang paghihintay ho ng mga pasahero kaya't natatagalan, natitingga sa mga gilid ng kalsada kaya naman sa mga lugar kung saan sila nag-aabang ng kanilang naibuk na mga sasakyan. Samantala, inaprubahan na ng Senate Committee on Foreign Relations ang pag-iendorso nga sa plenaryo ng Senado hinggil sa Philippine-Japan Reciprocal Access Agreement. Inihiyag ito ni Senadora Amy Marcos, chairman ng komite, matapos silang magkasanga ng isang tinatawag na executive session hinggil sa mga detalye ng naturang kasunduan. Sa pagdinig, binigyang diin ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. ang pangailangan para sa naturang kasunduan na laan niya mga nakaraang maritime activities kasama ang Japan ay hindi kinukonsidera na joint military exercise at ito ay sinagawa sa labas ng territorial water ng bansa. Ipinaliwanag ni Teodoro na ang mga aktibidad na ginagawa ngayon ng Japanese at Philippine troops ay may tuturing pa lamang na cooperative activity. Bukod sa Department of National Defense o DND, ipinahayag din ng Department of Foreign Affairs ang pangailangan ng naturang kasunduan sa gitna yan ng patuloy na banta sa seguridad at environment o banta sa environment sa naturang pinag-aagawang rehiyon. Una nang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang kasunduan noong Hulyo at batay sa nakasaad sa konstitusyon, kailangan ng pag-aproba ng mataas na kapulungan sa anumang international treaty o agreement na papasukin ng ating bansa. Karagdagan pa sa ating mga balita. Ito
Itinanggi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga aligasyon na umano ay sa kanilang ahensya tungkol doon sa pagtaas ng bilang na naman ng mga motorcycle taxis na nag-ooperate sa National Capital Region. Ayon sa talaan ng naturang ahensya, sa 45,000 pa rin ang bilang ng mga motorcycle taxis na nag-ooperate dito sa Metro Manila at ganoon din sa iba pang mga lugar na saklaw naman nila ay ibang monitoring ang ginagawa. Nilinaw ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Guadis III na ang pahayag ay matapos nga na magreklamo ang Technical Working Group dahil naman sa hindi umano makontrol ang pagdami ng mga motorsiklo na tinatawag na motorcycle taxis na siya namang nakakaapekto sa pang-araw-araw na kita ng ilang nasa transport group. Dagdag parang ahensya na tanging sa Central Luzon at Region 4 o Southern Tagalog lamang ay napaulat na nagtaas ng bilang ng mga motorsiklo na involved dyan sa motorcycle taxis. Naabot na sa 4,000 ang dagdag doon sa kanilang record. Ang nasabing aligasyon ay wala raw basihan dahil wala naman umanong naipasang report o naipasa na ulat ang Technical Working Group na nagsasabi na totoo ang naturang mga paratang kung kaya't nakapagpasa ang kanilang panig doon naman sa pakikipagtulungan sa Kamara para doon sa binubuong House Bill 10571 o ang Motorcycle Taxi Bill na nilalayo na makapagbigay ng ligtas na pampublikong sasakyan para naman sa mga Pilipino kung saan ay nililimitahan ito ang paggamit ng mga motorsiklo bilang pangunahing pampublikong sasakyan na magagamit dahil ito ang mas accessible sa maraming lugar sa Metro Manila. Sa iba pang mga balita, naipa-deport na ng Bureau of Immigration ang isang Indonesian fugitive na kabilang sa 42 banyaga na ng mga naaresto sa kinasang operasyon laban nga sa isang business process outsourcing o BPO company sa Bagak, Bataan. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Biado, ang naturang pahayag ay kinilalang o ang naturang banyaga ay kinilalang si Handoyo Salman, 40 anyos. Ito ay pinaghahanap sa kanilang bansa dahil sa pagkakasangkot umano nito sa mga scamming activities, mga money laundering at online na pagsugal. Ang naturang kautusan ay dahil nga sa pagkakatalaga at nito bilang undesirable alien dito ho sa sistema ng Bureau of Immigration. Samantala, nagpapatuloy naman ang deportation proceedings sa iba pang mga naarestong mga banyaga illegal na Philippine offshore gaming operators. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon, nakatakdang maabot na sa panibagong record high ang meat import sa ating bansa. Sa buwan po ng Setyembre pa lamang ay umakyat na ito sa 1 million metric tons ang imports dahil naman sa pagtaas ng mga bumibili ng mga karne ng baboy at maging ng karning manok. Ayon sa Bureau of Animal Industry na ang meat imports mula huyan buwan ng Enero hanggang Setyembre ay umaabot na sa 1,039 million metric tons. Ito ay mas mataas ng 12.64% na naitala naman sa parehas na panahon noong nakaraang taon. Sa ang siyam na buwan, mga kabombo, na volume ay merong katumbas 165,000 metric tons at kulang para mapantayan ang full year na meat import volume ng 2023 na mayroong 1.204 million metric tons batay sa record ng Bureau of Animal Industry. Samantala sa iba pang mga balita abay planong paimbestigahan ni Senador Sherwin Gatchalian, eto mga tax leakage dulot pa rin sa paglaganap ng paggamit ng mga peking person with disability identification card para lamang makakuha nitong 20% PWD discount at value-added tax exemption. Sa inihain niyang Senate Resolution number 1239, ibinunyag nitong si Senador Gatchalian na may mga ulat nitong mga individual na nagbebenta nitong mga peking person with disabilities ID sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Halimbawa na dito, ang may 100 peking ID na nadiskubre sa Bacolod City
ang inilimbag sa ibang uri ng papel. Itong mga numero ng PWD ay pinaghalo-halo at ang mga naka-encode na uri ng mga kapansanan ay kaduda-duda. Sa Cebu City, hindi bababa sa 7 peking PWD ID ang nakumpiska ng pamahalaang lungsod matapos makatanggap ng mga ulat ng umano'y pagtaas ng bilang nitong mga peking Person with Disabilities Identification Card. Ang nakumpiskang ID ay hindi tumugma sa mga pangalan at sa verified list ng PWDs ng pamahalaang lungsod. Gitpan gatsalyan dahil pinupondohan din ng iba't ibang local government units ang iba't ibang tulong at insentibo para yan sa mga PWD. Ang paggamit ng mga peking PWD ID ay kontra nga sa mga programa ng mga lokal na pamahalaan upang matugunan sana ang pangailangan ng naturang mga individual. Bukod dito, ang ibang mga may-ari nga ng restauranta ay nagpahayag na din ang pagkabahala dahil sa pagkalugi na natatamo nila dahil sa paggamit ng mga peking Person with Disabilities Identification Card na nagbibigay daan sa mga cardholder na makakuha ng 20% PWD discount at VAT exemption. Sa ilalim nga ng Republic Act No. 10754 na kilala bilang Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability, pinahihintulutan itong mga establishment o nabawiin itong kanilang kita mula sa PWD discount sa pamagitan niya ng tax deduction, batay na rin sa net cost ng produktong ibinenta o mga serbisyong ibinibigay. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin ito ay sapagkat uso na naman mga kabombo yung pagbibigay ng regalo kagaya ng mga mugs na ipinagkakaloob bilang regalo, no? Iba't ibang disenyo, iba't ibang tatak, pero may babala yung ilang mga eksperto hinggil ho dito dahil mayroong mga nabibiling mga ceramic mugs na maaari daw na may taglay na mapanganib na klase ng kemikal. Alamin natin yan sa kabuuan ng ulat ng Bombo Radio Dagupan. Nagpaalala sa mga consumers ang Toxic Watchdog Group sa pagbili at paggamit ng ceramic mugs na maaaring may bahid ng mga mapanganib na kemikal. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Tony Dizon, Advocacy and Campaign Officer ng Bantoxics, dahil halos pagkain at inumin ang inilalagay sa mugs, kaya may posibilidad na ma-expose sa mga gagamit sa kemikal. Aniya, hindi lang ang mga may edad ang gumagamit ng mga dinnerware, kundi maging ang mga bata na rin dahil sa mas makulay at mas maraming disenyo. Kaugnay nito, sinabi ni Dizon ang Department of Trade and Industry o DTI na siyang nangangasiwa sa mga pamilihan ang dapat na tumitingin sa health and safety standards ng produkto. Ngunit nalilimitahan lang sila sa monitoring sa presyo ng mga bilihin. Habang ang Department of Environment and Natural Resources naman ang lead agency sa nangangasiwa sa pagkontrol at pag-regulate sa paggamit ng kemikal sa mga produkto. Una na rito, nadiskubre ng grupo na batay sa kanilang pagsusuri na ang mga sample mugs ay mayroong leads sa antas na 61 parts per million hanggang 8,700 parts per million at the cadmium mula 56 parts per million hanggang 1,130 parts per million. Natuklasan din na ang mataas na concentrations ng lead at cadmium ay nasa paint-coated designs. Ang cadmium ay kilalang may toxic effects sa kidney, skeletal systems at respiratory system at nauuri bilang human carcinogen. Gayunpaman, plano pa rin ng grupo na isumite ang mga samples sa regulatory agencies para sa karagdagang pag-analisa at upang itaguyod ang mga pagbabago sa patakaran at regulasyon. O inumin, may posibilidad na mas mataas yung chances na ma-expose tayo. Kabilang yan dun sa binabanggit ng World Health Organization na route of exposure, inhalation, ingestion at saka dermal. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ito namang daan-daang libong illegal migrants sa Espanya abay bibigyan ng gobyerno ng residency at work permits. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Iloilo.
Inanunsyo ng Migration Minister ng Espanya na nakatakdang bigyan ng residency at work permits ang nasa 300,000 na migrants na iligal na naninirahan sa naturang bansa. Ipapatupad ito simula sa susunod na taon. Ayon kay Bombo Maria Edsel Lamparero Lopez, international correspondent sa Madrid, Spain, target ng hakbang na ito na mas mapalawak pang workforce ng bansa. Base kasi sa record ng Migration Ministry, nangangailangan ang Espanya ng 250,000 na registered foreign workers bawat taon at ang legalization policy na ito ay hindi lamang para sa cultural wealth at paggalang sa human rights kundi para rin ma-address ang kanilang pangangailangan lalo na't nananatiling mababa ang birth rate. Sa ilalim ng bagong patakaran, mas simple na ang administrative procedures para sa short and long-term visas at bibigyan rin ng migrants ng karagdagang labor protections. Napagalamang bago pa man ito, ang Espanya ay bukas na sa pagtanggap ng migrants sa kabila ng paghihigpit ng ibang European nations sa kanilang borders para hindi makapasok ang illegal migrants at asylum seekers. Karamihan sa pumupunta sa Spain ay nasa underground economy katulad ng fruit pickers, caretakers, delivery drivers at iba pang mahalaga na trabaho, ngunit mababa ang sahod. Magbibigay ang gobyerno ng Espanya residence permit sa mga tao nagsistay dito illegally sa Spain. This year ay umabot ng 54,000 na bagong pumasok dito na mga galing ibang mga Africans na pumasok dito illegally sa Espanya. So yun ang pangako ng gobyerno na starting January 1, 2025 magbibigay yung Spain ng residence permit sa mga tao na illegal dito nagtatrabaho at saka nagsistay sa Spain. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padillos para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, may Pinay mountain bike cyclist ang tinanghal bilang kauna-unahan pong kampiyon sa Asian Cycling Federation Mountain Bike Championships. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Baguio. Tinanghal ang Pinay mountain bike cyclist na si Shane Yao Yao bilang kauna-unahang kampiyon sa Women's Elite category sa Asian Cycling Federation Mountain Bike Championships na ginanap sa Pasay City, Iloilo. Pinakita ng Pinay cyclist ang di matatawarang talento at determinasyon matapos nitong dinumina ang mga cyclist mula sa Thailand, Malaysia at Japan. Pumangalawa sa naturang race ang rider mula sa Hellas Cycling Team na si Pan Phi Kun at pangatlo si Din Safia Nor Efandi. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 26-year-old Pinay cyclist, ibinahagi nito na hindi ganon kadali ang mga training na kanyang ginagawa sa bawat kompetisyon na kanyang nilalahukan dahil may kaakibat itong sakripisyo at disiplina sa sarili para magtagumpay. Inamin rin nito na mahalaga ang bawat kompetisyon na kanyang sinasalihan dahil ito ang tutulong para mas maging handa sa mga events na kanyang lalahukan sa mga susunod na buwan. Actually po sa training po, it takes a village po talaga para maging malakas po yung isang atleta. Hindi lang po unang-una po, disiplina sa sarili. Makinig lagi sa coaches. Sila po yung nagpapalakas sa akin. Hindi ko ako magiging ganito siguro na rider kung hindi dahil sa coaches ko. And also, sa sarili ko po kasi alam ko pong ginagawa ko po lahat ng pinapagawa sa akin ng mga coaches ko. Disiplina po talaga sa sarili po para marating mo po kung ano yung gusto mong marating po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa kampiyon ng Asian Cycling Federation Mountain Bike Championships na si Shane Yao Yao. Tuloy-tuloy ang pag-iensayo ni Shane para sa kanyang mga upcoming competitions, kabilang na dito ang third leg ng UCI Racing sa Malaysia sa Disyembre at ang SEA Games sa Thailand sa susunod na taon. Yan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ John Marino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito pa mga kabombo at Star Nation, powerlifting athlete na si Reggie Ramirez abay nakapag-set ng bagong record sa katatapos lamang na World Open Equipe Championship 2024 na ginanap sa Iceland.
Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Star FM Dagupan. Nakapag-uwi ng gintong medalya at nakapag-set ng bagong record ang powerlifting athlete na si Reggie Ramirez sa katatapos lamang ng World Open Equipped Championships 2024 na ginanap sa may Iceland. Si Ramirez, ang kauna-unahang Pinoy na nakapag-set ng bagong record sa men's 59 kg deadlift na nakapagbuhat ng 275.5 World Open record. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Ramirez, ibinahagi nito ang kanyang kasiyahan matapos magbunga ang lahat ng kanyang paghihirap. Masaya kasi ang relief doon is nag-pay off yung lahat ng tulong na binigay sa akin. Kasi kung ako lang naman yung tatanungin, gusto ko siyang makuha. Pero iba pa rin yung may mga may mga tao bang nakasalalay din ba sa tagumpay mo. Dagdag pa nito na buong buhay niya ay nag-iinsayo na ito para magtagumpay. My whole life, yeah, because you only get that one chance. It's a song, okay? One moment, one shot. But to tell you, we all been training for that one moment. And I got it. I got it that one. You know, I made history, one shot. And I made it, the first Filipino to ever do it. Samantala, nagbigay naman ito ng pasasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta at naniniwala sa kanya. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Abot-abot pa rin naman yung paliwanag hanggang ngayon kahit humuhupa na raw yung Gilas fever ay sapagkat nabigo kasi yung karamihan sa mga fans na humihirit para sa Gilas Pilipinas na makita sana makapaglaro pa sa loob ng court ang isa sa kanilang paboritong player na si Dwight Ramos. At yan ay sa laban nitong nakalipas na pagkakataon, laban ho dyan sa Hong Kong, kung saan ay narinig yung pagsigaw pa ng mga fans sa likod ng bench ng kupunan upang hilingin sana na ipasok ng kahit saglit itong si Ramos dahil yung mga galaw nitong si Ramos ang kanilang inaabangan. Narito mga kabombo, balikan natin yung ilan sa mga naging kaabang-abang at agaw pansin ng mga eksena doon sa laban ng Gilas Pilipinas. Mga kabombo, yan yung bahagi po ng pag-chant ng mga fans itong si Dwight Ramos. Kasama rin mga kabombo sa nakiusap ang mismong team manager ng Gilas na si Al Francis Chua na paglaruin sana itong si Dwight at kahit 30 segundo lamang. Ngunit hindi na rin siya pinagbigyan mga kabombo ng Gilas coach na si Tim Cohn sapagkat ayon nga sa kanya ay ayon niya na lumala pa yung calf injury ng naturang player at mas malalaking laban kasi ang inaabangan para naman sa Gilas Pilipinas at ito ang kanilang mas tinitingnan lalo't panalo na naman ang Pilipinas kontra sa Hong Kong na obvious na umano na hindi na makakahabol sa mga pagkakataon na hinihiling ng fans na makapaglaro pa itong si Dwight Ramos. Narito naman ang paliwanag ni Coach Tim Cohn. But I was under orders from the training staff that he should not play. So I got to do what's best for him. Even though I know the crowd would have loved to even Al Francis Chua suggested, why don't we just put him in for 30 seconds and he can just stand in the corner of the court. And I go, I don't know if that'll work. So I didn't do that. Sa huli mga kabombo, biguman ng fans ay nakita pa rin ang pagdanais ng mga ibang players na may panalo ang laban kaya't obvious na ang panalo noon sa Hong Kong. Nagtapos ito sa napakagandang score, 93 sa Pilipinas, 54 lamang doon sa ating katunggali. Kaya naman congratulations pa rin at hindi pa nga talaga humuhupa itong Gilas Fever hanggang sa pagkakataong ito. Congratulations! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari pong tutukan ang ating mga programs at mga himpilan ng Bombo Radio sa pamamagitan ng Bombo Mobile application o Bombo Mobile app. Pwede rin ho sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa bahagi ng mga lalawigan ay matutunghayan yung mga programa sa Hilagang Luzon.
dyan ho sa lalo na yung mga residente ho ng Isabela ay nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa mga residente ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Habang sa City of Pines, Bombo Radio Baguio at dyan naman sa tinaguriang Mayon Volcano Country, lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Nariyan din ang ating mga istasyon dito pa rin sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari niyong subaybayan ang mga mainit na balita na gaganap sa loob at labas ng ating bansa. Siyempre nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at para ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Naga. Sa pagkakataon ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka Sir Nation sa ating Christmas Countdown. 29 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Standby kay ang talatapan sa Metro Pacific nakabaton kuno sang bomb threat. Lakip na sinadri banwa ang pagpangayo sang paghangop sang Iloilo City Architect Office. May kantanan sa Madugayan, no? Madugayan pa ang pagkahuman sa mga merkado sa syudad sa Iloilo. Standby kay check tato nining mga balita kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Kagalakip na sinadiri karon ang issue man may kantanan sa pagclaim sa pila ka mga pumuluyo sa syudad sa Pasig nga ginatindugan kuno sa ila siniya nga munisipyo ginapanagiyahan sa pila ka mga personalidad.
Kag bangod man nga may ara sang mando si President Bongbong Marcos nga nagakadapat sini hindi mangina garbuso ang pag-celebrar sang Christmas party. Ang Iloilo Provincial Government magasunod sa nasambitan sining panawagan sang aton iyang presidente. Standby sa madalaguan kag mga mainit karon nga mga balita. Unahon aton ining bomb threat nga nabaton sang talatapan sang Metro Pacific kay Iloilo Waters. Lakip na sinadri mga balita sa Iloilo City Hall kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Anong rason kung nga madugayan pang pagkahuman sa mga merkado sa syudad daw? Ang ginapinsaran ay naton sa aton sining mga kabombo nga sa sulod sang 2 tubtob 3 tuig mahuman na ang mga merkado. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please kami. Bombot siyam, nakabatong kita diri sang report diri sa bahin sang Iloilo City Police Station 10 kung sa diin isa diri ka bomb threat ang nagluntad sa bahin sang annex building sang Festive Walk Mall diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview daton diri sa sang Bombo Radio kay Police Captain Val Campbell sang Police Station 10, iyaging pakayag diri Bombot siyam nga banda alas 9 subong adlaw 9 a.m. subong aga nakabaton sila sang report halin mismo sa Metro Pacific Iloilo Waters sa opisina sang NPIW nga may nag-message kuno sa ila FB page nga may ara kuno ang statement diri Bombot siyam exact statement may malupok na bomba sa office ninyo. Wala asang specific nga area Bombot siyam kung diin nga bahin sang office sang NPIW nakabutang o naplastar. Dahil lang gid Bombo Angel kay robotic ang sulod mo diri sakon ma-redial kami dira ni Engineer Laguerta liwat sa imo. No, standby kay hibaloon naton ining bomb scare, bomb threat sa talatapan sa Metro Pacific Iloilo Waters kay kumadumduman ta sa aton sining mga kabombo nakasalapo kita sang damlag lang sang bomb scare sadtong bulan man or ining bulan sang Nobyembre dira iya sa may Isat University but ginahusisa na ini karon sang aton sini iya nga mga kapulisan and we'll be having development stories regarding sina nga issue karon na banwa this time panibag-o nga bomb threat, bomb scare ang nabaton kuno iya sang talatapan sang Metro Pacific Iloilo Waters kagaway man niya nakasaad dire or way man ginpabalo kung sa diin nga portion sa ila sining opisina magalupok ang bomba mga alas 9 kuno nabaton sinila balikan tabili niya ni Bombo Angel. Gel, please come back. Amo to Bombot siya mismo ang legal officer sang MPIW ang nag-contact diri kay Police Captain Campbell nga nakapaton sila sang anonymous nga Facebook message halin mismo sa page sang MPIW nga may ara bomba kuno nga magalupok anytime sa ila nga opisina Bombot siyam. Ang ginobra din sang kapulisan ginobra nila nga protocol ginkatuan ini siya ginpagwa ang mga ining mga persona, mga nag-opisina dito sa NPIW and then ging-check yara sang kapulisan pagka alas 11 subong aga ging-declare ini nga negative ang ining information man halin sa nagpakilala o kung nagpadala sang mensahe Bombot siyam. Patag diri ni Police Captain Campbell wala ni sila sang information nga may ara ginapatigayon nga bomb drill sa nasambit abing area kundi mi ara gid nga nag-message mismo sa ilang FB page nga mi ara nga bomba sa nasambit abing opisina dira sa bahin sang Metro Pacific Iloilo Water Bombot siyam kag mismo ang mall manager sang Mega World ara man sa area kay sila ang security team sang Mega World nagkadto gilayon kag nag-report man diri sa confirm nila diri kay Police Captain Campbell nga mi ara gid man information pagkatapos sina Bombot siyam di amo to ginkadtuan sa area kag ginistorya maning legal officer kay siya mismo ang naka-report personally sa Bayakol diri kay Police Captain Campbell Bombot siyam mo. Rason nga tido medyo na damo gid dito nga mga kabombot naton ang nagapalabot man sang ilang concern kag pagkabalaka man Bombot siyam bangod sa sining nagalinapta ko na mga tao sa sang opisina sang NPIW. Kunti sa inyo sa nito pero sa mga kabombo naton may mga several government offices na daan dira sa bahin sang annex nga building sa Festive Mall Abe kabahin dira sa second floor ang iya sang LTO
Kag ingod sa NPIW ang iya sang Bureau of Immigration, bombot champion mo na confirm sa iyang police station na tendering nga may ara information, pero maayo man kay na-declare ini nga negative ang information nga nabato nila, bombot champ. Amatyan bala ang kabahin diri sa nga nanging pahayag ni Police Captain Val Campbell sa aton interview. Ma'am, to give you background, bali around 9:15 sang aga ang gaina, ka-receive kami information. Allegedly, there was a threat or the bomb threat from the office of Metro Pacific Iloilo Water, located ini siya sa annex building sang Mega World. So immediately, nag-coordinate kita sa management because we have protocols. Basta mag-deal kita sa sining mga explosives, and we called the attention of our EOD to conduct this paneling operation. So pag abot naton dito, we talked the personnel from Mega World and representative from Metro Pacific Iloilo Water as to the detailed. So accordingly, may isa ka nag-send sang message through sa messenger account nila nga kag hambal dito nga may malupok na bomba sa office nyo. So considering this is a information kag involve ang explosives, dapat naton i-clear ini. So at around 11:05 sang aga, ang team sang aton nga EOD officially nakatag sang ilang nga report nga clear na ang building for any bomb or explosives dito sa sulod. Sir, can you expound? Anong gid man ba ang natabo nga ang information naton halin man mismo sa building nila atong messenger message bala, sir? Ano kuno diin to naghalin to Sir Campbell man? Ang kundi ang ang ining ahensya may Facebook account. So nabasahan nila mga muni oras nga from mga 9 nga may isa ka tao dito nga nag-send sa ila sang mensahe. May malupok nga bomba sa office niyo. So that's why nga nag-inform sila sa aton. MPIW man, sir, nag-inform? Yeah. Sila man ang nag-inform sa aton. May sir, communications team nila or wala man pakilala gid, sir? Or ang whole team gid sa MPIW ang naghambal nga amo na may threat sila nga nabaton diri, sir? Accordingly, ang mismo, no less than the legal officer nila, Attorney John Serlan Bangoy, ang nagtawag sa aton. Nga may bomb threat? Yeah, nga may amo sila nga nabaton nga mensahe through sa ilang messenger account. Okay. Pero sir, ano man, may drill kuno sila nga ginapatigayon to confirm this one? As to that information, ma'am, wala. Hindi ako maka-comment because nga ang akon niya nga gina-communicate is mismo ang ilang abogado, and ang akon nga gina-reach out that time mismo ang general manager sang mall or sang building sang Mega World. That's why nga ang amon niya nga komunikasyon is almost accurate. So bali confirm ta, sir, nga MPIW mismo ang nag-report sa inyo diri? Yes, ma'am. Nga may bomb threat? Yes, ma'am. Pero ang nagpadala sa message, sir, unknown siya or kilala nila? May-ari diri nga nakabutang sa iyang messenger account, but this account i-subject naton ini sa verification sa aton nga cybercrime unit para mabalaan naton kung sino ang tao sa likod sini. Pero upon checking, sir, to fake account siya or dummy account? For now, hindi ako makambal kay wala ko man gani ma-check sa messenger account. We are just only acting kung ano ang information, kag immediately makapa-panel kita to check the area if indeed may mga bomb or may mga explosives nga gimbutang gid man dito. Pero sir, may ara na butang kung diin ni area kung sa MPIW that time nga may bomba or what? Wala, generic lang siya kay ang hambal niya is sa office ninyo. May malupok nga bomba sa office ninyo. So ang office or ang ara sa third floor nga area sang annex building, duwa na da siya kabilaan office nila. So ang aton nga personnel from EOD naubos na nila check.
And indeed wala sang may nakita nga bomba or explosives. Bombot Sham na ba kombo naton si Police Captain Val Campbell kag subong man niya adlaw sa pagpakig-angot naton diri sa bahin sa Mega World sa mall naman mismo Bombot Sham magapagwa ni sila sa statement regarding visa security nga gina-implement nila sa palibot sa ilang mall regarding sa sining natabo man abi nga bomb threat diri sa bahin sang Mandurriao Bombot Sham, specifically sa bahin sang building annex B building sang Festive Walk Iloilo Bombot Sham. Alright, pero back to normal operations ang Metro Pacific. Iba si Blacron kung pambalaman sila nga may patigayunon kita nga water rationing bangod nga may bomb threat ang amon nga opisina. Back to Bombot Sham, back to the office man kag operation ang NPIW sa information nga nakuha nato pero with this one around 11 na-clear naman so balik naman sa operation pero with this one naman gani ang preparahan man nga security sang Mega World JT mag-amuning mga classic pag-send sa mga messages Bombot Sham hindi siya laog-lahog mo bangod mall nga daan ng area buot silingon madamo usang mga tao ang ara dira sa sulod ni ara nga daan yung government offices sa kilid sang NPIW mga kalabanan nga mga foreign nationals mo. Pero you made mention sa report mo nga sa messenger gin nila direkta nga gin send padala ang mensahe. So natumod na kung sino nagauyat sining account? Ni ara Bombot Sham na pangalan diri ang kapulisan pero subject for verification pa ni kuno kung dummy account ni siya or fake account pala ang gingamit. Unlike realidad ang sa university to ya kay real account to ya kag nagprangka nga na-hack tong account niya riyado wala pa kita sang identify diri sa kapulisan kiti kwan pa ni kuno Bombot Sham do confidential pa ni siya kulong information pero tingwaan natin nga makuha ang pangalan kag investigate naman kay basi wala na hack man ning account bala Bombot Sham. All right. Kag tinugang tala nga balita diri sa bahin sa Iloilo City Hall ining ginpatigayon man abi nga statement sa Iloilo City Architect Office kung sa diin Bombot Sham nagpangayo ini sila sang extension kag pasensya sa bahin sa mga pumuluyo diri sa syudad man sang Iloilo bangod madugayan pa ang pagkahuman sang tatlo ka mga merkado nga ginpakaayo sang syudad. Ini ang merkado sang La Paz, Arevalo, kag Haro Big Market. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Architect Reggie Gregorio, ang head sa nasambit na opisina, ginpahayag na ginapananaw nila magatapos pa sa 2025 kag 2026 ang tatlo ka mga merkado Bombot Sham. Sunod diri kay Architect Gregorio ang Phase 1 sang Arevalo Public Market patapos na going na sa Phase 2 kag ang La Paz kag Haro La Paz Market kag ang Haro Big Market first quarter pa sang 2025 matapos ang Phase 1. Sunod diri ka patag diri ni Architect Gregorio nga tapuso nila ini siya before pasaylohan sa mga vendors bangod mangin mabudlay ni Bombot Sham kung butang tabi wala pa sang mga tiles wala pa gid natapos pasaylohan para lang abi masaylo ang mga vendors hindi na kuno maayo kay madugangan pagid ang expenses ng Iloilo City Government bangod imbis ipatayos nimo may mga higko may mga bilin abi nga imbis isda si dapat tinloan pa Bombot Sham but silingon mas magadugang pa ang gastuhon sang syudad after sa Phase 1 na maka abi kompleto na tapos na ara naman ang budget ng para sa Iloilo City Government amo ang pag-proceed sa Phase 2 Bombot Sham kag din pa plaster man diri nga miara mga food halls amo importante gito nga do feature food halls elevator kag may mga iba't pagid nga modern nga features ining public market sa diin ni ari ni kuno Bombot Sham ang do nagakolekt sa balasang tubig ulan nga para sa storage ng abi sa tubig ulan at the same time ining gilalantaw diri nga matapos ang market ang Haro kag La Paz public market last quarter ang all yung gawon ini siya last quarter sa 2025 o kon 2026 first quarter pero ang Arevalo Public Market mauna-una ni sa Bombot Sham third quarter ini siya kuno
sang 2025 ginapananaw nga matapos kag balik-balikan ta ang budget to be clear, ang naminimo nga matapos ang phase 2. Ang phase 1 subong patata. Hindi. Kunti, patapos na ang phase 1, nag-ara na kita sa phase 2. Ang naminimo nga matapos by 2025, first quarter sa 2025 is the phase 2 only. Ang matapos diri sa ang balikan tabong Batsyam, ang Arevalo Public Market matapos ang iya nga phase 1 subong upon first quarter sang 2025 patapos na siya, bali ara na sa process. Matapos gini siya phase 2 pati ang phase 2 niya by third quarter of 2025 kag dira na siya mangin operational. Ang Lapas Public Market sa Haro Big Market matapos ang phase 1 niya first quarter of 2025. Ang phase 2 niya matapos siya either last quarter sang 2025 o kung first quarter pa sang 2026 Bombotsam. In simple terms, kung matapos ang phase 2 mangin operational, but siligon human na gid inisaya. Amo na ang pagsaylo sa mga vendors. Pero namin ko ang term is that nga human na gid saya. Tapos naging saya. Alright. Amo na ang masaylohan naging saya. Nga may mga tiles, may ara na elevator, kag iban nga mga kinanglan sa sulod sa public market Mambotsam. Kung balik-balikan ta ari ang budget. Ang Lapas Public Market sadto, ang first phase niya sini nagalabot sa 395 million pesos plus ang phase 2 nga ging loan sa city government nagalabot sa 80 million pesos. Ang Haro Big Market sadto 395 pesos ang first phase, ang second phase niya naglabot sa 100 million pesos. Ang Arevalo Public Market 150 million pesos ang first phase, second phase niya 120 million pesos. Bombotsam, dugang padiri sang natungdan, sangin pamangkot nato ni sa Bombotsam. Ibalaan ni Mayor ayhan nga first phase gali ang ginatumod ninyo nga mahinagaw sa bunga December. Bal niya, na-alerto naman or may ara naman information sa Mayor Trenias nga amo na nga indigid matabot by December abi phase 2. Kaya ang pagpatag diri Bombotsam phase 1 gid lamang ang mahingagaw sa bahin sang city government nga piling 3 ka mga merkado pero tigin dugang pagidiri ni Architect Gregorio nga wala ni sila Bombotsam sang kapot when it comes abi sa status sang Central Market kag sang Iloilo Terminal Market Bombotsam. Kapatian ta bala ang kabahin diri sang nanging pahayag ni Architect Reggie Gregorio sa ating interview. Phase 1 tapos na and then we're doing the phase 2. For Arevalo Market, kay relatively small ni siya as compared to La Paz and Haro. So siya ang nauna naton nga natapos and then hopefully we can have the phase 2 bidded out. Completed na ang phase 1 plus may certain amount na gin-infuse, no? And then of course ang La Paz and Haro siguro about first quarter of 2025 because may mga delay nga may mga request for time extensions kay may damo man intervening factors during the initial stages nga may delay sa pagtransfer sa mga market vendors, may mga issues nga gin-solve. So amo na. So hopefully we can complete the phase 1 phase 1 sang Haro and La Paz by the first quarter, early first quarter. Would like ako ma-move in tapos may mga finishes pa kita. We'd rather nga itapuso na lang kag para dire-diretso isa lang kapag kay kabudlay na mag-ubra sang finishing actually though finishing works ni ang phase 2 ta kumbaga para kay gusto ni Mayor naka-tiles and everything na may mga fans, may mga nakasulod tanan because like ang aton nga markets hindi may parking kita sa babaw and hopefully syempre naga-evolve man kita as tinami may kalan-an kita sa dire may daw we're vying for gastronomy so we would like to provide these spaces nga mayo man para sa aton nga future plans for the market. Kung masulod ang phase 2, we're preparing ang phase 2, gina-final ng phase 2 kay hindi man namon maubra ang phase 2 nga so ang gina-project namon if ma-bid out ni siya by first quarter. Hopefully it's either late
last quarter of 2025 or siguro mga first quarter of 2026. Nga fully move in na, nga ara na yan na may kumpleto na ang finishes. Ma'am, ang lapas sa garo, amo nang inalantaw ta by last quarter sang 2025 or Hopefully by, yes, or early. first quarter Yes. sang 2026 dira maka-transfer move in totally Yes. ang mga vendors. Yes. Ang sa Arevalo, ma'am, may Basi earlier, kay mas smaller na siya So, bali mga first quarter 2025? Ane, kay ma-phase 2 pa ta sa Arevaloman. So that's siguro about third quarter of 2025. Kaya ti ipabid mo pa mo. Usually, ang procurement mo is takes you 2 months preparation of the bidding documents and so on. Last time pag-visit ni Mayor, almost done tan itong sa may Arevalo, di ba the last time? Pamaniya, do gina... Ane, ti kay may finishes na gusto nyo, may tile works, may mga amo na. Yes. So, ba lang hindi pa ka-move in, gali do nga do sementado na nga pwede siya pang-move in na ito? Hindi. Ang pros and cons of putting them in, tapos ano ka naman, hindi ka hulag maayo bala. Mas madali ang trabaho. Yes, mas madali ang trabaho. Kag tapos ti karon kung may mga grease and grime na kabudlay do extra works pa na nga ti kinahanglan wala sa mga himbis, wala sa mga and everything. So muna 1-2 years, ma'am. From now. Dama mo niya. Ang duha kay dako ang ang Lapas and Haro covers more than 1 hectare nga property. Ang heritage na preserved na siya, yes. Mag-isa alone siya? Hindi, na siya. May alfresco kita nga dining. So natuhog na siya sa aton nga site development plan. Hindi siya mag-stand alone? Ay, hindi siya. Nga namin mo nga hindi. Ara siya na kumbaga part na integrate, yes. Pero architect, before na hospital si Mayor, or like nagdiretso sa Manila, bala ma'am, before his medical leave, na balaan niya nga this will be the setup sa mga markets na hindi ginagawa ang phase 1? Medyo na na siya na forewarned naman siya. Yes. Forewarned na siya sa kay phase 1. Ang completion of phase 1 ha. Let me make this clear lang, phase 1 of the project. Gamay lang because we would like to take this nga with how do you call this, with improvement kung kisa may ara gid man kitang sacrifices. Give us another year to really Oo. Bumot na ba sa mga kabombo naton si Architect Reggie Gregorio Ilo City Architect Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. No? Basta ma-bring up ganing mga kasubong sining mga tawagan ini matter or issues. No? Gabalik man dayon sa paminsaron ko Bombo Umel ang mga litaniya sang mga punong barangay bla. No? Nga may mga projects nga kuno delayed sa ila sining nga barangay kay ti phase 1 pa lang nahuman, tapos ginapapangitaan pa dyan budget ang phase 2, that is why delayed sa aton sining nga mga tagpalamati. Di na tong mga punong barangay ito nga nagawakal nga ano man ni klase nga mga proyekto ni man, may mga phase 1, phase 2 panigilay. Ti lang tuwab lang halit imbis nga bulig halit. Ti kap no? Daw nami ka kaptan sa likod sa buhok ni kang inuuno to subong sa Lapas Public Market, sa Arevalo Public Market, kag sa Haro Public Market para maintindihan mo, no? Ngang ining mga pagpatindog sa mga establishmento, particularmente sa madalag ko iyang mga proyekto nagakinahanglan gid man sang phase by phase nga construction. No? Kunari ka di subong stupad ko kap, dakpo na ka di sa likod sa ulo kag inuno to. Kung sino ka man nga kapitan. Kay ti amo na bla ko kaisa. Gangasa lang kita sa aton sini nga sungad way kita kay Chindi kun anong itsakto, kun anong proseso. Basta
pagwa lang kita iya sa nga statement nga kagaguhan. Now you know. Now you know. Tiyabi, sa mga kapitan to nga grabe ginang dualos nga magsarambil ang bibig nila sa pakamalaot sa mga sadto kuno delayed projects kay nga ako no gin phase 1 gin phase 2 subong abe pabatian nyo ko pagkamalautan nyo bi ang construction or ang projects sang Lapas Public Market, Arevalo Public Market and Haro Big Market. Kay mabilib ko diyon sa inyo. Idoso ta diyon nga patindugan kamo ribulto. Mga hiyudi kang garo kamo. Hindi man dipod sa ibaluta nga kinanglan sa phase 1, phase 2 kay ti makita pa ganay isang budget. Pero samahin iya karon sa city government, nangita iman sila budget, pinaagi, o nangita sila sa pondo, pinaagi sa pag-utang. Utang, para nga mapakayutang aton siniya nga mga merkado publiko, kag mangin matahom, makakumpit sa mga markets or mga merkado sa mga mall, nga matinlo, same price, kag siyempre convenient sa mga nagapamakal sa aton sini nga mga kabumbo. So uruantos na naman kita panayon lang sa pag-igod sa tagsa ka matagadlaw. Kaya hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga ang mga vendor sa mga nagkalain-lain sa merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo ang ginbutang sa dalan. Kiti, why naman kita sa sailuan mo? Alang-alang karon ng mga vendor sa Lapas Public Market yung going construction, butang mo to sa Kabatuan. Alang-alang mga taga-Ribalo, butang mo to sa istansya. O ang mga taga-Central and Iloilo Terminal Market lang, alang mo tumutang sa Leon. Why na lugar ang syudad mo? Pero sa ngalan, sang pag-improve, sang pag-modernize, sa ngalan nga mangin konvenyente, sa ngalan nga madula na ang karigna sa tagsa ka magpamalaklon kita sa mga merkado lokal, merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo, ti medyo ulo agunto kita nay sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti pananglitan nga matapos ni dirita ni kag mahibaluan kung bala ang mga promisa sadto sa aton nga clean, convenient, kag competitive, malamang kung gidman sa mga newly restored or mga bag-o gid kay gin-construct gid from zero hasta iya nga matapos kag mahuman kag ma-occupy na sa mga vendors, kag kita nga mga konsumidor ang ayahay nga makapanindahan na dira. 31 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanubalik. And by the way, before ko malipatan, ang issue sa sining bomb threat bala. Tilantawan nyo bala ang halit nga natuga sa may last time sa Iloilo Science and Technology University. Gin-suspend ang tanan sini iya nga klase, gin-papauli temprano ang mga estudyante. Now, samahin naman karon iya sa Metro Pacific Iloilo Waters. Mayo lang kay narespondihan man dayon sa aton sa mga kapulisan na usisa kag na-deklarar naman nga bomb-free. Kag back to normal operations na. Ang mga talatapan nga ara dira nahamtang sa sina nga lugar. Ining mga bomb threat dapat seryosohon sa aton sa mga otoridad. Dapat ila sini iyang tutukan. Kag mas labing maayo kung ining mga bomb threat hindi na iya magsagsag, hindi na iya madugangan pa. Ti paano ina? Ti dapat may masampulan kita. Nga may mapasakaan sang kaso sa aton sini mga kabombo.
No? Katulad gani sa mga airport lang, may mga bomb scare or bomb jokes, hindi kinaya pwede. Preso kagid sina. Same as with kung tani man ang aton sini nga treatment sa bahin karon iya sa mga talatapan sa nga aton sini nga gobyerno. Oh. Nga dapat seryoso ang pagkabig sa sining nasambit karon iya nga mga senaryo. No? Kag dapat mayara sang follow-up investigation sa paghusisa sa kung sino naghalin ining threat or bomb scare. Para nga ini siya ang mapasabat man naton sa aton siniya nga layi or pagsulundan. So that nga hindi na siya pagpamarisan. Ha? Kay kung magpadayon ini banwa ati dako gid sini nga huol ang matuga sa mga natungdan sini karon iya nga mga establishmento, opisina sang gobyerno kag iban pa pananglitan abi karon nga mag padayon or kasubo nga bahaw-bahaw ang pagtrato sini sa aton mga otoridad. Ti mahambal yang mga tampuhaw ni kag mga tarso nga sa isang taon, sige. Dayunon tani. Oh. Sino next naman naton sini nga target nga padalaan sa mensahe nga may bomba na nga malupok? Samo sini nga oras. Oh. Ti equip na nga aton sini nga gobyerno karon sa pagtumod sa pagtrace. May mga SIM card registration law na kita. May mga features sa social media nga ti kadamo lang sa mga pamagi. Kag nahibaluan naton nga masarangan gid sa aton sini otoridad nga matumod inang mga personalidad. Kag pananglitan matumod ti mas mayo nga pasaka naton sang kaso para nga hindi na magdata or hindi na masundan ining mga bomb threat or bomb scare diriya sa bahin sang syudad sa Iloilo. 35 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Ang provincial government magasunod sa panawagan ni PBBM nga hindi mangin garbuso ang Christmas party kag istoryahan taman karon banwa sa aton sini nga pagpangalagad ini may kantanan sa natabo bala sa may munisipyo sang syudad sang Pasay nga binutangan to ya sang poster nga inang natindugan sa munisipyo gina-claim sang pila ka mga individual kag private property kuno ina. Balikan ta mga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad sa Bomboray sa udto pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 24 to 30, 2024. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang magatakop sa bulan sang Nobyembre 2024 with an exciting musical show sa concert at Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs, kag madamo pa nga iba na ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga,
Sa dayon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agod nga ang kalinong kag paghigugma among magahari sa aton tanan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tanan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University, kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy.
Hindi lamang sa jeans o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuaa ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kada Muraji, Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik na diri sa pagpakalagad sa bombo na isaw to sa gyapon ko primo bombo Chama Blanco Hover. Si Gov Toto, hindi ko niya magpatigayon sang garbuso sining Christmas party. Kay magasunod ini siya sa panawagan ni Presidenta Bongbong Marcos na dapat simple lang ang mga Christmas party subong nga tuig kag subong maanti hatag ini sang ini magnubo 8 ka milyon ka pesos no sa mga LGU nga apektado sang bagyo. Check ta ba mga balita nagikan sa Iloilo Capital or Iloilo Provincial Capital with the Bombo Lindsay Buddy. Lindsay, report, please come in.
Magasunod, Bombot Sam, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ang Iloilo Provincial Government sa nanging panawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga government offices, sa mga employees na scale down ang mga Christmas parties sa baylo nga magpatigayon sang donation drive para sa mga biktima sang asod-asod nga bagyo na nag-igo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Suno kay Governor Defensor nga ang provincial government gina-process na subong ang pagwa or pag-release ang cash aid sa mga probinsya nga ti makabig nga severely affected or ning mga tuman nga naapektuhan sang bagyo sang nagliligad ya nga mga sinimana sa nga Nobyembre kag tinagligad man nga bulan. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office actually subong naga-coordinate na sila Bombot Sam with Office of Civil Defense para nga ma-identify ang ining mga provinces nga tuman nga naapektuhan sang nasambit nga kalamidad. Initially, ginpahayag ni Gov Toto nga ang pinakanubo nga pwede nila mahatag is 8 million pesos. Pero ti ilang tawon pa ina kung may possibility nga mag-increase ang amount depende kung ano kadako ang kinahanglanon sa sining mga probinsya nga pahatagan sa provincial government. Ang i-prioritize na rin ni Governor Defensor ang mga small provinces na tinagakinahanglan gid sang tuman sang bulig halin sa nagkalain-lain nabi nga mga local government units kay ti syempre hindi man ma-assist abi or hindi na mahatagan sang bulig tanan-tanan pero ti inig ginasiguro niya nga ang bulig insigida malabot gilayon sa mga labi nga naapektuhan Bombot Sam. So ini may ara lang gid sang simple nga Christmas party nga patigayunon ang Iloilo Provincial Government sa PETSA wala pa ina napagwa no sa nga gobernador kay ti sige pa sa gihapon ang ilang pagsinapol sa mga department heads pero ti iya diri nga panugyan nga hindi lang garbuso hindi lang gid nga dako bala ang pondo nga pagwaon sa mga opisina or ti ang gidi gastuhon sa provincial government sa baylo nga ti ibulig na lang sa mga nagakinahanglan especially sa mga biktima gid sang bagyo. Yari bala aton pamatian na nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Yes, we should, we should scale down. Pero again our Christmas ang aton nga Christmas capital ini this is really part of our tourism program. As I explained it to you, this is not just for a Christmas celebration, but this has targets related to our tourism industry. If we spend resources sa Christmas, we will give more to the provinces nga naigo sang bagyo. We are preparing a budget for that. Napili namon together with our PDRMO right now, minimum 8 million and we can increase. Buligan, piliw namon ang probinsya nga gagmay kag kinanabuligan, then we will help them too. Sabong na finalize na namon. I have directed our PDRMO to work with the OCD in Pangitan. Di ta mabuligan tanan damo na sila eh. Piliw naton ang mga bululigan gid naton. So we will help more than what we spend for our Christmas. Pero yung fund ko, di siya maghalin. Ang fund sa PDRMO funds natin. We have funds that we can donate to help other LGUs. Because, number one, may direktiba ang presidente natin nga magbuli. So we will help. Nabatian Bombot Sam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. Standby man sa kay Bombo Jomar Villa. Hibalo na ton ano ang latest sa sining ginapayag to pinangdakop ng mga personalidad sa syudad iya sang Pasay kay nagpangbugsok to sila sang tarpaulin to or poster
kag gina-claim sini nga ang ginatindugan sang City Hall sang Pasig pribado sini nga duta kag silang tag-iya. May mga kaso na diri nga ginapreparar batok sa ila kag ang iban kuno nga nagkaladakpan nagpabutyag nga nagalantaw man lang sila kuno yang sang pagbugsok sa tarpaulin kag way sila sang labot dito. I-check ta sa follow-up report kaupod sa kay Bombo Jom Marvilla. Jom, sa report na please kamin. Pangatubang sang sampaw-sampaw diri karon nga kaso ang 19 tanan ka mga individual adri sa may syudad sa Pasig. Una sa report Bombo-champ 17 galing may pila ka mga development rin sa bahin sa Pasig Safety PNP. Rason nga naglapot tanan sa 19 ka individual ining ginpasikaan sa sampaw-sampaw ka kaso matapos nga nagpadulong ang mga ini sa compound sa Pasig City Hall kag gina-claim ang lupa nga tinulugan karon sa establishmento nga ginapanagyahan ni Certain Baltasar Panisales Senior. Pumunta kag lakip sini nga lihok nga mo ang pahamtang sang duha sini ka tarpaulin kati nagapatimaan ang nasambit karon nga building ang sakop pa sa 50 hektaryas nga ginapanagyahan diri karon sang sining nasambit karon nga individual. So natigayon naton diri pagtingutan si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete ang hepe sa Pasig City Police Station. So sa tungdan na hingagaw na nga ma-inquest ni kagahon kay na ang ining 17 at tanan ka mga individual. Ako sa dinti ang isa sini ang na-identify ang isa diri ang at large man sa gihapon pero nahalos tanan sinisla ang natigayo na identify sang Pasig City PNP lakip sini sa mga kaso nga gipasaka. Una amo ang alarm and scandal bangod kay nagatugato sang ginapayag pag kinagamo dito sa nasabit karon nga area. Ang ikaduha sining kaso amo ang illegal assembly bangod nga taga-telefon ini sila sa compound dito sa Pasig City Hall. Wala sang notice o kon permit abi nga magpatigayon sila kun sa pag-sinapol sa nasabit nga area. Ang lakip sini nga gipasaka mandugang amo ang usurpation of authority kay gina-claim nila ginapayag at ila ang ining ginapanigaan sini nga lupa nga way sang mga nagakigo sini karon sa dokumento nga only ang nakita sini amo ang ginbutang didto yang tarpaulin bubot sa kay man nga bisang abi do ginprento nga titulo ati that amo nang propiedad karon ang ginapanigahan sa sambit nga individual. May mga iban nag-resist kay agin adakop sila amo ni ang kaso dugati resistance kag alakip sini ang disobedience bangod nga ay nagsunod sa otoridad ang ining manasabit karon nga individual. At the same time lakip sini nga kaso amo ang disturbance bangod nga nakatuga karon sa pag-delay o kung nakadisturbo to sa mga empleyado kag mga pumuluyo sa palibot ang ining pagpatigayon nila sa pagtulipon kag pamtang sini sa tarpaulin Bombo-champ So sa sining na mention naton sining nga kaso amo ning pangatubangon sang 19 tanan. Ang isa sini lakip karon ang na-identify diri nga amo ang mastermind kundo nag sugo gidapi sa sining mga individual na nagkadto didto kag magbutang sining tarpaulin pero why don niya sining presensya Bombo-champ sa nasambit karon nga area. Rason nga at large nga sining status nakip sining isa ka individual nga nagpalagyoman that time sang dito ini sila sa may area sang ginibitaran sila sa may bahin sang Pasig City police station. May additional nga 5 ka individual diri ang gipasakaan sang dugang sining nga kaso nga paglapas sa kon ang ila sining nga kaso ni ang illegal possession of firearms. Bangod based to sa
kay Police Colonel Calarete sa nag-aresto na to sila, ipang-aresto to mga individual. So natural na ako nga mag-conduct sila sa search dito sa area kag natigayon na makitaan ang armas sa sulod sang pick-up na puti kung amo ni ang service karon sa mansabit karong individual bumutsab lakip do sa recover dito sa otoridad amo ang duwa no ka 9mm caliber pistol kag isa ka 12 gauge no shotgun kag lakip sini karon ang mga live ammunition bumutsab sa sining nasabit karon nga 5 ka individual nga tiya mo ning magpakatubang sa magluwas sa dimension naton nga kaso ining illegal possession of firearms diri karon bumutsam ang ining mga armas may mga ga-allege diri nga ang iban halin sa ila sini ka duty kay ni sila naga-upod ni sila do force multiplier bla ang ila sini kagwa galing to sila sa nakita nga dokumento kay why man sila gin tagaan based ang otoridad no nga magdala sa gila sini armas sumot silingon ila desisyon no magdala sining mga armas nga isa nagakigo sini karon nga dokumento ang pamangkot kung paano nag-igo ining 17 tanan no sa bahin sa police station so gin baki-baki no kay Duanik Bilog ila sining kapsel ang isa diri sa Bisagwa sa police station bubutsam kati kon lang taon na kaigo man sila tanan ang ining nasabit individual for confirmation si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarente Hepe sa Pasig PNP. Is parts ng ilang defense, parts ng ilang statement. But definitely may mga witness kita, may mga nakakita kag kung sanday sino ang dito during that time. So i-present na lang nila ina dito sa court kung ano man ang ilang claim but sa aton kay may clear violation sila during that time. That is why you can arrest na to sila. So, bali, sa inyo, ang basihan, may witness, ano kay witness mismo nga sa lugar? Yes, so. Damo kita witness sila. Even si kapitan sang barangay sa Blugon, araman during that time. Yan naka-witness. Okay. So, no, nag-upod yun sila, tukod sa tarpaulin, hindi pa ganyang ipaglutupan nila sir. Duwa ka tarpaulin actually ang ilang agin erect. So ang distance siguro is more or less 10 meters away. Jadi ang isa sa may daw helicopter na banda, yan ang isa dito sa unhan mga 10 meters ang ilang distansya sa tarpaulin. So kamuyan yung mga ebidensya nga plastab na natin ma-justify nga legal ang pag-provide. Yes, of course kay si City Mayor mismo, of course, ang iyang intention man lang ni Mayor is ang para sa kayo ang tanan, kag fairness sa tanan. So meaning to say, naka-erect ang aton nga City Hall diri, tindugan mo sa tarpaulin nga ang kunon mo nga imo ang lupa, kag ang tanan nga property within the vicinity sang City Hall. So there is a clear violation of law. So may mga mafia pa, no? Ulat man lang namon kung may ara nga mag-post sang bail nila and definitely i-process man naton. Kay Jom, sino ginang nagpamuno sining pagtakod dira sang tarpaulin? Based din no sa nakuha naton information kag pagpalupangkot man naton mismo ni sa mga estado ang nagsugo sa ila amo ni si Baltasar Panisales Senior Bumutsam no kay ining si Baltasar Panisales Senior ang katapo ni karon sang natural cultural minorities of indigenous people of the Philippines no kuning may nagakaigo ni siya nga dokumento, may proof siya nga siyang tag-iya agin tingwan naton nga ma-reach out niyang natungdan pero negative no ang sining presensya siya sining kuluyan bubutam kag pating ya sila nga mga kubdanan to nga gisugo nya nga tik na upod ka mo to kay butangan sa to ka kun baga do latid no markahan ko dito sa tulupa yung 50 hectares kaya nagulupod ba tong mga pero hindi lang niya latid ang ibutang nila notice giniaw amo gani agin ano gini do gin baklan gin nilak tapik kagin lansangan to kagin bukto
Actually, no, natigayon naton dire mapakigangutan ang isa sa mga na-arestado. No? Actually, tama ni sa kadismayado, kasubong natin nadalahing siya kay ang iya sila nga information at ginhambalan sa kunungan ni Panisali Senior nga kung na upod lang kamuto, lantaw kamuto sang amon sila nga aton sila nga pagbutang to sang sang markings to ngati kun din astag ya sila nga 50 hektaryas nga lupa. Bumutsam ti sunod dire kay napakigangutan naton nang isa dire ka maritado si George Marcelino. Kung na layo ini siya sa tarpaulin nga ginbugsok. Actually dito man siya pero nagalantaw lang sa bumutsam kay ang ko sila nga ang presensya lang nila to nga makitaan. Pero nag-upod man siya kay kumo isa lang sila ka grupo na nakibot siya no nga sa ulihi nga ni siya ang lakip sa arestado. Karon bumutsam ti ang kaluluoy ni sila karon kay why sila sang inugpiansa ni sila sining karon yang kaso mo nagadin nga panawagan sila kay Panisali Senior na kung paano nga ti mabuligan sila no nga piansa ini sila no sa ila sining karon ginatubang sining kaso if ever nga ti kung hindi sila mabuligan ti basi kun malasay kunong grupo sa iya pumutsam kag sunod sa iya si Mayor Palmares na kuno ang kabalo kun din sila asta kag kon balati ano man sila liable gid sa mo sini karon nga kaso kay tingnan panidugan sini ngini siya ang away nagpangamot gid no sa pagbugsok to sang sining tarpaulin agod nga magpakita ngati ginapanagyahan ini karon ni Baltasar Panisales Senior bumutsam si George no Marcelino sa Bitaligo sa Bombo Radio. Taga din? Taga Glalana, Pasig. George Marcelino. Oo. Ano obra mo sa Glalana, sir? Farmers. Ano may tramnan? May tramnan kung inobra. So kahapon, isa ka mo sa nag-upod ko no to sa 17, ka nagkanto din sa may Pasig City Hall. Anong sir, anong basihan nyo ha? Nga daw ginaklean mong lupa? Ang ginano nila sa amon nga ang City Hall, ginpa sukat ko nun ni Sir Basan. Si 50 hectares ko nun ti siling ni Sir Basan nga nangayo sa amon sang bulig nga matambong sang iya pagpatakon sang iya tarpaulin kay i-claim niya ang luta nga ginpatakos niya. Ti ang amon niya namangkot kami sa legal ang sang tarpaulin. Ti siling nila okay naman ang dokumento nila nga nakakoneksyon na sila diri sa City Hall. Ti wala kami amon niya kabalo nga amon yung matupaan namon kay nga ginpatawag lang nina kami nga kadto lang kami nga matambong sa pagpatakon sa tarpaulin tungod sa grupo namon nga gintukod nga ara ang support. Anong grupo nila ni Joms? Bumutsam. Anong grupo nila ni gintukod? Ang nakumin no o kun ining natural cultural minorities of indigenous peoples of the Philippines. I see. Okay. Sige. Dugangan tani Guro Joms galing kay lang na konsimpo salamat gid. It is si Bobo Jomar Consumo Media para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villati kung sa diin man subong si Basan Panisales sa senior. Mas mayo pa siguro sir nga magpagwa ka man sa statement kay 19 sa mga kopdanan mo to ang nagkalapriso kaya ang ginhimo sini ninyo sandig iya sa mata sa aton sini kapulisan illegal di kundi nagkalapriso to sila subong ang imo sini nga mga kopdanan nga mga pinanghagad mo to nga matambong lang iway gito yan namo abi nila matambong lang sila ang ending gali tulog sila esprisuan. Anyway, ang sugpon sini bantayan sa iban sini Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya, Mablanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 24 to 30, 2024. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang magatakop sa bulan sang Nobyembre 2024 with an exciting musical show sa concert at Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs, kag madamo pa nga iba na ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga, sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot ng mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagkigugma among magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management
Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy to be back again para sa inyo. Of the 9 na naman kita para sa sininga hapon sang Martes. This is Tita Regine. Welcome sa KLP, the 26th of November 2024. Sa ating Christmas countdown. Time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas. Mga kabombo, we're really getting nearer to Christmas. 29 days to go before Christmas. May budget na kamuda para sa lechon. Lechon gidya. Pwede man lechon sa lata, This afternoon, mga kabombo, balik kita sa pagdulong sa mga kasaysayan diri para sa inyo. Check ko lang, arat na kamundira tanan, check ko man ang inyong mga istorya. Kung ready na, napalupad na email na. Kung wala pa, pwede nga ma-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ano nga mga istorya ang pwede nga mapadala diri sa kahapon lamang program? Anything under the sun or under the moon. Bisan lang, about your love life, about your life, about something that just happened to you recently, about something that you can never forget sa inyong kabuhi. Pwede nyo man nga masulat sa gihapon kag ipadala ang ina nga mga istorya sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's start the ball rolling. It's 18 minutes after 2 o'clock. Sa liwat, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Ari na ato nga song para sa inyo this afternoon. This is from Cookie Zamora. Sing along kita with this song, Ikaw na Kaya. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas.
Beautiful lady with a beautiful song, Cookie Zamora, Ikaw na Kaya. Beautiful voice also. 22 minutes after 2 o'clock, sige, maumpisa na kita sa aton nga mga kalingawan. Ari na ang istorya diri ni Parpar. You remember si Parpar? Atong wais lang dayon na ni Queen, atong nangin solterong ama. Ari nga another episode. Hi, Tita Regine. Pleasant afternoon to everyone. I-share ko man ang akon istorya, kami akon man ang experience, wackiest experience. Parpar naman niya. Sang ako na-assign sa Kalinog, bali estate ko na lang ang ngalan sang lugar. As head sang department, sa store nga ni, ano na ganitita, no? Isa lang ka name, pero sa taga area, like sa gadget, sa RTW nga area, may owner, pwede matawag nga incorporated or sole proprietorship, nando muna. Bale, sa grocery, ako naga-instruct, naga-monitor, kag akong in charge sa complaints sa mga customers. Ang amo ni nga store, may watcher. Kakaiba kay may watcher pagid. Way kaamon communication through cellphone. May translator. Speak ka English, ma-translate to Chinese. Chinese to English. Tingin ni Suryaya ko, how long you've been here? I have been here for almost 3 months. Butang niya cellphone sa baba ko, tapos basahon niya na. Bao mga Pinoy, bisan diin daron haslo, kaglabot tawgid. Bisan gani sa istorya nga, si Kano, si Hapon, si Negro, kag si Pinoy, bao always gidaog ang Pinoy. Pinoy pa. So bale, mga tao namon tita, first work pa lang nila, ti medyo ga-adjust pa. Isa ka tion, nagtiriripo na sila. Tapos kung mag-agi ang watcher namon nga in-check na, ginasunlog da. Butod. Pumera pa nga, baboy. Pumera pa, hindi ko na napagbasaw ng isa niya, doon di nagidya manami. Bag na si Tako, siling ko, ay gaano ka mo dyan, balik sa area nyo. May paaman pa, bagis, dugong, si dugong. Wow. Mga sarawayon, permida ginasundlog, kag maghirihi kadlaw. Di reaction na, ngirit lang. Huwag siya kabalo nga ginasunlog na. Di ginadakop-dakop na kami. Kung ang istorya, ginalipot na kami, hingagaw butang cellphone sa baba. Ti Ilonggo, hindi madakop, kaya hindi ma-translate. Sa sige-sige, nangara ang tag-iya. Nangara si sir sa akon. Hambal niya, Parpar, halika. Alam mo bakit baba sell natin? Ikaw ba check inventory tao mo? Sell? Sale siguro, no? Sale. So ako sabi ko sa iyo, palagi ikaw check tao. Baka kain nila produkto, kaya baba sale natin. Ti ako bayad sa iyo, tama. Dapat trabaho, tama. Isiling ko, upo sir. Aayusin ko kung anong problema. Antes nga maluha-luha ako, dumakadlaw takon sa pangtuno kahambal na. Kamaan ni akon boss nga magtagalog tita. Tono lang garing Chinese. Ti amo to, nag-observe ako bilog nga adlaw sa area, kagin check to mga inventories nila. Ba kulang, wala Manila kuno ginkaon. Nagpalapit to sa akon ang watcher nga may ginapangita. Hambal na, milk. Grabing spelling, no? Sir, what is that? Hambal na pagid. Milk. Ti abi ko kuring. Sabi ko, girlie, tanawanin niyo sa idalom sa mga shelves. Basi may kuring, kaginakaon na produkto ta. Amo nga nag-short ta. Kag basi magpamuhin da. Kag manimaho. Manimaho ta di, dasigan nyo. Milk.
Okay, sir, I'll find it. Ay, takaan ko. Sige na ka, milk. Sir, I don't know what you mean, milk. Please, can you point to us? Ay, sus, gatas. Namin na nga milk. Milk gali. Baw, mga tao. O gatuwad to kalili. Kag sulsog, kag idalom shelves. Ay, giya, malanggali ang milk sa atubang ko. Tiga ka short kami, kay siya gali iya, inom. Isa to kahapon, nagbuhi kami, bali upod ko, balik sa balay ang watcher nga Chinese, ang encoder, si manager nga hamba ko si Miss C, secretary, ang head sa RTW, kag ako. Bali pito kami, pag naog namon sa tricycle, hambal ka Chinese, come. Ilibre ta ka dya. Ti come, dali ko no. Dali ka mo, guro. Ti nagupod kami tanan, ginlibre kami panyapon. Baw tanan putahi, tudo ya. Mayad, ang apan-apan nga tangkong, wala ya matudo. Tapos tanan order, tapos may gasunod nga beer. Ang gapanipa panabala. Baw isa-isa kami may beer. Ti upod ko tita, no? Kung pamati ka mo, ari masadyata, naagyan sa mga kamot ka incheck. Gerald Alegre, si Nemska, si Mark, kauna. Tinag-order, takon soft drinks, kag iba ko man, kay hindi kami kapadalundon beer. Ano nga ako si incheck? Kay waay ko, gininom ang beer. Mga bayi, okay lang. Ginung-ung ko, pero wala buhin. Di nakita ka Chinese. Sila niya, I'll pay for all of it. You have to drink this. Di ako kung pabaydo na, kung hindi ako mag-inom. Di, inom. Why ko na matyagan ka, namit sang order. Sa amon tita, ginatiniran, gabalon, gintana, 2 ka cases. Permi ka beer, kag talaba. Sa taga-Kalinog, man-an nyo ron, kundi ina nga store ang mga owner Chinese. Sa amo Jafani kong experience. Kung hindi sa inyo, hindi man. Isa pagid sa na-refer ako sa hospital, sa Sinilang. Sige parpar from Amurao, Kabatuan, Iloilo. So siguro sa next story ang namin mo dari para. Actually, nag-email ko na pala sa imo, sin ko pardo short ang do nakat ang story mo. But anyway, basi amogid man lang ni no ang ending sa imong story, pero kung nakat gid man no, sige email mo liwat ha ang story mo dira. Pero ginas po salamatan ko ikaw diri sa mong parpar kasadya gali dira sa inyo no. Ba mga kaupdanan mo da no, mga tunto, mga labot daw. Kay ko mo hindi kay inchindi, hala ka mo basi one time, one day soon. Kibot na lang kamo, tanan gid pangambal nyo da ang hiligay nun, ba intindihan na gali niya. Tapos gid kamo. Anyway, thank you, Gid Par. Salamat sa liwat. It's 2:30 in the afternoon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang nag-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang nag-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuo nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta. Sa pagdulong sa mga istorya para sa inyo, this time may ara nga i-share diri sa aton. The first time niya si Jules sang Leon. Hindi siya Jules, si Jules siya Jols. Hello Jules. Si Jules sang Leon and the letter says, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kasi tanang itag palamati, isang programa ang kahapon lamang. Tawagan lang ako kay Jules, 32 anyos, kaya nagapuyo sa probinsya sang Iloilo, sa Leon, Banwa sang Leon.
Nagaobra ako bilang cashier sa Pavia, 9 p.m. to 5 a.m. ang akong duty. Gabi, kagkaagahon. So sa October 8, 2024, nang hagad ang akong utod nga mapuli ako para ma-video kay kami sa bago niya nga TV. Sangga pangape kami sang subang namon nga utod, ang mug ko nahulog kag nabuka. October 9, 2024, sa aga ako nagpauli. Nagsakay ako sa motor, kag nagsiling ang driver, mapuli kanoy para maghalok kay nanay mo. Naabdan ko si nanay nga nagakatulog, kag ginpukaw ko siya sang akon nga halok. Gipatawag kong akon kumare, kay may inughatag ako nga pasta kag sauce. Akon siya ginhagad, nga iya ako picturean kag videohan para nga pang my day ko. Ti iya ako ginpicturean sa motor, sa kapayasan, kag sa tunga kahon. Apang, may isa siya ka picture nga ginkuha sa akon nga half body ko, hindi klaro, kag buron. Never mind ko lang ato. So siling ang utod ko nga si Beth, nga ma-shot kami kag mabakal ilimnon sa banwa, kag ako magamit sang motor niya. Nagsuksok ako sa patos, kag gindala ang motor patukad sa baryo. Nagpisaw net pa ako para kalisensya sa akon obra, nga ma-absent ako sa gabi tungod hindi ako kabalik gilayon sa syudad. Angkas ko si Beth sa motor. Rough road ang dala namon. Pag-abot sa highway, nagpadalagan ako dasig. Hinaya lang siling sang akon utod. Apang, ulihin na, kay ara na kami sa likuan nga dalan. Nabutsyog kami sa pihak nga way. Ang akon utod, nag-back dive. Ako iya, nag-swimming. Pagbangon namon, tinaguba motor ko. Why gid siling sang utod ko. Apos sa nakita niya nga gadugo ang baba ko, nagpanik man siya. Ang akon pila sa baba, sa siko, wala tuo, kag sa tuo sang tuhod. Sa busog-busugan, kag sa angkla katiil ko. Mayo lang, nakasapatos ako. Kung wala siguro, namin yung ankle, no? Kung wala siguro ako nakasapatos, sigurado may baligid ang tudlo katiil ko. Iya sang utod kuya, gasgas sa tuhod, sa siko, kag sa braso. May nakasalubong kag sugata kami nga kasimaryo namon, gindiretso kami sa sentro, sakay sa motor. Ginpasugat sa balay ang nobya kautod ko nga makadto kami sa sentro. Kaso ang sentro nasa lunch break. Gani nga nagdesisyon kami nga mapaalyosan hospital, kay dako ang buho kapilas ko sa tuhod. Dugay pa kami na asikaso sa hospital, pa x-ray ako tanan halin sa ulo, dughan, likod, tuhod, kag tiil. Clear man ang resulta, kag nagpauli kami gilayon. Natabo ini sa October 9, 2024. Nagbalik kami pagkaaga sa hospital para sa amon na anti-tetanus. Allergy kami sa baratuhon nga bulong. Gana ang tag 1,600 each ang gin-inject sa amon. Nabakal man namon gilayon ang bulong sa bulig sang amon kasi Mario nga nagdulong sa amon sa hospital. Ako nakitaan sa files ko sa CP ko nga may mga events gid sa Petsa 9. April 9, 2023, ginkasal ang akon pakaisa. Nagtambong ako sa Antique. July 9, 2023, ginlubong akon utod. February 9, 2024, nagpasa ako MID certificate ko para makastart sa work. September 9, 2024, nag-donate ako dugo. Subong, October 9, 2024, na-disgrasya ako sa motor. Siling ko, nga amor ang Petsa 9, may something nga kakalatabo. Tita Regine, madamong hingin salamat sa pagbasa sa akong gin-share nga sulat, ang tagpalasakop, si Jules Sandion.
By the way, ang tigulosong iya diri nga sulat sa aton disgrasya sa motor. So this was everything, no? Again, share niya diri sa aton kag daw nag-catch sang iya attention nga daw feeling niya ang tanan nga petsa 9. Kung ano man ina nga bulan, no? Ano man nga tuig, daw may significant things gid nga nagakalatabo. May ara nga happy event, may ara nga sad ti sa iya nga sitwasyon recently, no? October 9 man nga natabo ang ilang nga pagkadisgrasya. Subong bala, no? We hear left and right nga mga vehicular accidents, may ara nga nagakalamatay. Maybe because kadamo na gid, no? So may mga motor, may mga salakyan, apat ang rida, may ara nga may mga sikad. So anyway, ang bottom line is that ang aton lang gid nga paghalong, and it is not good nga magpadalagan sang madasig, especially no kung daw sa curve dapat hinay-hinay lang gid, slow down lang gid, and kompleto dapat no sa helmet. Kung ang mga nagamotor bala dira magbiyahe, bisan lapit lang inyo kaduan, mas manami gid no nga protected ka mo. Use your helmet. Kag dapat isa-isip permi nga kung nag-drive, dapat wala nag-inom. Of course, kamuyaw ay kamuto nag-inom. Manugbakal pa lang kamuto yan, no? Sang ilim nun, but anyway, amo na ang ginahambal nga, hindi ta mapudlong ang mga disgrasya. Gani, halong kita and always pray for our safety. Thank you so much, kids, sa imo, Joel San Leon, for this story nga gin-share mo diri sa aton. Basi ang next nga 9 is something happy na ang matabo, kabay pa. Salamat sa liwat. It is now 2:49. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila kami importante ng mga pahibalo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate na hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon,
magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ilabalay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you. 53 ang ating oras, may i-share naman diri sa aton si Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Kanami isang silak sang adlaw, subo nga aga. Nagapadayaw ang mga bulak nga cosmos sa akon nga garden. Nagaamba ang kapispisan kay nagalumpat-lumpat sa mga sanga sang kahoy. Everything my eyes can see are verdant trees. Nakapangapi naman ako kag nakakaon sang biskotso, and most of all, I am feeling good and great. Sometimes we feel loved, sad, and weak, as if we are alone. But God's goodness and provisions never fail. But of the riches of His glory in Jesus Christ, God never forgets to assure us of His care and power. Good afternoon sa inyo tanan, Tita Regine. Ari naman kita tanan, nagatipon-tipon, although far from each other, but become nearer to one another because of KLP. San upaihan kita makatipon-tipon tanan, tani in the near future na. God willing, matuman ini nga wish. Talking of meeting each other, buhay na, wala na kapalambunaw si Weng, ang kamagulangan ko nga bata. Last meeting namon, sang birthday ko pa. Gintrangkaso siya last time, pero okay naman sa subong. Nadumduman ko pa, Tita Regine, nga nagkasagutan kami sa hindi maayo last time. Ay, nagsunggod siya sa akon, pero that was before my birthday pa. Afterwards, okay naman kami. Sometimes, ang mga misunderstandings nagakatabo, no, between family members, pero natural lang ini. Siguro during those times, it's because kapoy kami nga duha, kulang tulog kay tihaya sadto ni S. A few unpleasant words can fracture family relationships. Careless words may kindle strife, or a cruel word may wreck a life, while timely words may lessen stress, and a loving word always heal and bless. Si James nagsulat, "See how great a forest a little fire kindles. Small comment can start a large fight. When we, by God's graces, mas ginapili naton not to retaliate with our words, gina-honor naton si Jesus, ang aton nga Savior. Ang liabe, para nga mag-avoid mga verbal conflict, is found in Proverbs. A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Proverbs urge us to speak the truth and seek peace through our words. A wholesome tongue is a tree of life, and a word spoken in due season, how good it is. Manan ko nga nagapamati sa mong si Weng, and I would like to tell her, I miss you. In this materialistic world, we have many problems. This world is not intended simply for our happiness. Sometimes, it is intolerable and full of pain. In John 16, verse 33, Jesus told His disciples, "In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have become the world." Tita Regine, permi ko gid ginapangamuyo during hard times or during times of misunderstandings. Christ's presence in our lives
enables us to be of good cheer, even in the midst of misunderstandings. Tita, isa sa mga nanging bisita namon sa WOMISO Fellowship diri sa Lambunaw, student ko sang una sa college. Thesis writing sadto ang subject niya sa akon sa 4th year. Gipadumdum niya sa akon nga because kinambalan ko na sanda sa beginning pa lamang sa akon klase nga kinahanglan makomplete nila ang ilang thesis chapters from 1 to 4. Pero amo mangod kada semester ang mga tamad mag-research wala ka complete sang ilang draft. So, INC ila grade incomplete. Mapisan kag maalam ang estudyante ko nga ini gani 1.75 ang grade niya sa akon. Pero wala siya ka-teach kay nangin busy siya sa family kag negosyo. Okay man sila kag tanan niya nga bata professionals naman. She was so thankful nga nagkadto sa ila lugar si Pastor Vincent kay paagi sini nakabalik siya sa hustong pagtuo sa Ginoo. Subong active siya sa pagtudlo sa kabataan sang words of God. Ginambag niya sa akon nga feeling complete na siya sa iya kabuhi. Kay nakita na niya ang masanag nga banas kag ang kinahanglan na lang niya ang dedication to finish the race. We are all included in a long distance race. Magdalagan kita tanan, agud maabta naton ang kasadya sa ulihi. The crown of righteousness, the most coveted prize in our life, an imperishable crown. What should be more, or what could be more desirable than to finish strong for Christ and to be with Him forever? The Christian's race is not a sprint, it's a marathon of keeping the good fight, finish the race, and keep the faith. Thank God we found our Father as our place of rest and that He can use us to encourage others to find Him. Let us all remain standing, reaching up, and spreading our branches to provide a shade where someone can rest, a cool place for the refreshing, and a shade for the weary spirits. Tita Regina, sa diri na lang sulat ko. Regards to everyone and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, pwede ang imo nga poem diri buwas na lang. Kay do short na kita sa oras. But anyway, thank you very much. Gida, it's a promise. Tomorrow first thing, ang akong ipagbasa sa poem ginlakip mo diri, no? From Christmas, taken from my pocketbook, 6 Centuries of Great Poetry, titled The Cherry Tree Carol by Anonymous. Sige Basta lang ha. Salamat kid and kamamandira mga kabombo sa inyo man yung mga istorya. Ang iban dira, no? May ginsuguran, wala gintapos. Ang iban, daw last paragraph na lang, ginbilin pa. Sige, tapos-tapusan nyo na ina. And then you email your stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Our time is up. Magasunod na si Tuyang Ermitania, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mga dramas nga paborito ninyo diri sa Bombo Radio, Iloilo. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.